sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala, basi biktima ka na sang gaslighting. Masay may makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala. Ito ang DYRI 774 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Mga balitang patok sa inyong pananghalian. Komentaryong pinag-iisipan. RMN Target Anay sa Udto. RMN Target Anay sa Udto. Mga kaganapan na umiiwan ng ngiti sa ating mga labi. RMN Target Anay sa Udto. Rajaman Ronel Sorbito at Rajaman Don Dolido sa RMN Target Anay sa Udto. Ngiti sa labi, bighati sa mga mapang-api. Parekoy Ronel Sorbito at Master Don Dolido. Welcome sa isa namang edisyon kapag bakalagad sa palatuntunan Target Anay sa Udto. Karong adlaw kitang Webes. Kaya kita sa petsa 12 na sa bulan naman. O sa petsa 11 na sa bulan naman sa Abril 2024. Kumusta nga itong mga suki sa kanginang tabok sa karagatan, kaumahan, kagabukiran. Welcome Iloilo. Welcome Western Visayas. Welcome Philippines. Bilog ang kalibutan. Basta may mga internet, nakatutok na diri sa RMN Iloilo. Of course, kita nagabi-abi man. Sa tanan naton sini mga suki malin sa aton sini nga mga mapisan nga maunguma sa aton kabukiran. Pakadto sa mga pinalangga naton nga maingisda sa aton karagatan. Alin sa mga karinderiya pakadto sa tag-satag sa mga puloyan. Diretso na sa aton mga drivers nga tikaro nagatari sa aton mga dalanon. Welcome na sa inyo palatuntunan. Inyo kami mabatian sa City 04 sa lilisuan sang inyo nga mga radyo. Inyo man makita na mo mga pretty faces sa DYRI RMN Iloilo Facebook page. Sa kinandan po ng inyo mga biyan, mga amigo sa kahanginan ang Master Kilabot, the great of the whole universe. Basta laon, balo ka binayaan ang paghamalan, Master Rajuman Don Dolido. And of course, bisan magbulag pa ang Negros Occidental sa Bye. Western Visayas, mga kabiyanan, ang amon pagamiguhay hindi gid mabuka. Bye. Ang akon karnal nga amigo, ang akon sini nga partner, Bye. Mabuot, mapisan, mapos palapitan, mabudlay, ganitan, Rajuman Ronel Sorbito. Kaginiang Targetan ay sa Udto. Speaking o bulag ang Negros, ang prisaado, dako gigunong epekto gani. Kundi nagbulag ang Negros sa Occidental sa Western Visayas, dako ning epekto, no? Kung magbulag na ang Negros, kaya ibalik nila ang NIR, Master Don. Oo. Oh, dumdumanta sa una panahon ni Pinoy, ni Presidente Noynoy Aquino, na pagwa sa sang executive order creating Negros Island Region. Dumdumanta to NIR. Oo. Dito na ganito, may mga regional offices na dito nga ginbutang sa nagkalain-lain nga parte sang Negros para mas mahapos mga utod naton nga taga Negros nga hindi na magtabok bala diri sa may Iloilo para nga mag-follow up sang ilang ngayon nag-follow up sa mga regional offices diri. Pero pag-abot ni Presidente Duterte, kinuha ito tanang, girevoke atong executive order. Pero karon parikoy, may hagna na gidya. No? I don't know kung anong update sini kung napasar na ini, pero do maayo ang puturo sini nga ipasar gid parikoy. Hindi na ni malayo, Master, kay ang Island Region, ang Negros Island Region, mangin isa na. Songgwa yang Negros sa Occidental kag Negros Oriental mabulag na sa Region 6 kag yes. Region 7. Kiti kabalo kita ang Negros Oriental na bilong pa sa Region 7 mo. Correct, pero correct. Ini kun mabuo ng NIR, ari na hindi na gid ni mapunggan kag ang Negros sa Occidental kag Oriental mangin separado na sa duha ka mga regions. Wala mo naman parikoy sa patag sang sports kadamo sang dito man taga kuwa ako dito man ang aton sinibla ginasaligan. May mga abilidaran man to sa palarong pabansa ti mga taga Negros dito sa swimming, boxing, parikoy, boxing ti dito taga kuwa sa ila dito. No nga nagaganar kita sa mga bulawan yang
nga mga medals ini. So that is why nga tidako man nga bagay ini nga ko magbulag ang Negros sa Panay Island. Pero tiwala na tamahimo, all things nga must come to an end, even good things kuno mo, may katapusan parikoy. Anyway, balikan ta rin duga nga mga update diri sa ato nga pagpangalagad kay Impresa A, doon na mingawan. Kung wala ang Negros sa Occidental. Yes, correct. Check yaron ito na karoon dugadugay. Lakip ng update kay ang CPO versus USA. Inobisirip sa San Agustin sa basketball, bomba sa dukot. Daog ang CPO sa Gimuan. Isa na lang kinanglan sa CPO, back-to-back champion na sila. Oo. Sa Prisa A. Masdar. Best of three ini mo ang ilang panganay dito kapon nga dalaw parikoy, no? Samtang, Master, sa dugan naton nga mga balita kag follow-up sa aton nga mga radio man reporters ining suspitsado nga nagpatay to sa dog groomer dira sa sudad sa Pasig, gipasakaan na sang kaso nga murder sa aton nga kapulisan anak kontra gali dati ka biktima pakaduwa niya ti ang nagtiro patay sa iya tiyo kapakaduwa niya. Uy! Oh. Dumduman mo to sa interview naton kay Police Colonel Palomo ang mutong update niya parikoy nga pasakaan na, no? Ang balgarin naton ay may ara na-identify na gali nila ang ining suspect mga kabyanan. Naka-post pa sa gani, Master, sa Facebook. Ligaway ko nadlock sa 45 mo. Ati 45 ginaging gamit sa iya, Master, pagtiro sa iya, patay. To tiyo, pagalito sang pakaduwa niya. Ang oo. Tumbala na, sa tapik, guro eh, nga side eh. Oo. Oo. So anyway, mayo ini mga kabyanan, good job sa Pasig City PNP kay tiduwa na ka mga siligni ng krimen parikoy. Pinamatay dira sa ila, nasolbar nila gilayon. So good job da sa Pasig City PNP. Samtang sa piya kabahin, Master. Dugang naton nga may impormasyon diri sa aton nga pagpangalagad diri man sa Targitanay sa Udto, lalaki nga nanumpa, no, nga hindi na magbalik sa sulod sa BGMP bagod kalaway sa mga sudan nila dito. Nadakpa na naman. Hindi na ako magbalik sa prisuan. Kalaway sa mga sudan nila. Uga, okra, talong, sulit-sulit. Hindi naging ko magbalik dito. Ginasumpa ko ina. Tapos ang balik ka? Kaya nami, baligya, droga mo. Ay, oo. Sumuman na tourism officer nga head sang technical group committee sa bidding sang operasyon sang periyahan nga ginareklamo sang isa ka bidder ginakuan sang side sang Armenio SIM hindi magambal. Oh, danlog ba sa kuan ba? Floor wax. At the same time, Mines and Geosciences Bureau do ka budlay sa inyo pangitao na do damo lang kamurason. Ay nga man. Ting technical team naman kuno nila hindi makasabat. Ini bangod bala parikoy sa LC King Cobra nga nadakpan nagligad tubla nga may mga fine sand. No nga kung sa diin daw do ginako kibang do gatinudlo anay sila kung sinoma ang Coast Guard da dali lang git wala ko di jurisdiction kamo lang hold sini. Ay hindi mo ni sa uli na ano nang lang ano to itagaan na lang sang citation. Ulo. Ang LC King Cobra to king pang kapitan wala kamo sang right nga magsaka di sa barko. Buka tunto nga klase iangkla ko gani nang bagol mo sa balas da karon sa daloma. Tapos nakitaan parikoy nga kadamo-damo sang discrepancy sa OTP nila or transport permit nga daw pike. Oy. Tiyan mo to gani, si Mayor Jerry Trenas last time, gilayon nga nag-technical technical conference sila. No, wala tagaling kabalo kung ano ginpag-istoryahan to. Kanyang Mines and Geosciences Bureau, kadamo-damo sang rason permit kaga kadto da. Kalawig-lawig sang bakasyon parikoy. Pagkadto ni Radyo Man Monda, hindi kami kasabat kayang technical committee na mo nag-ano pa. Dati tinudloan ay huwag kayo daw kwa now, daw balaano now. Bilang rason now? Hindi ka mo magpagapa. MGB, bilang rason sinyo ka daw ka? Wala na gina spokesperson ka muna para magsabat. Doga pa balo-balo ako. Pila pala ka milyon nga rason ang dapat nga isight nyo. Na. Para nga makapalagyo ka mo. Base may masakit, Master? Ano masakit ayan? Flu. Ano nang flu? Flu-flagyo. Flu-panago? Oo. Kag sa piyak nga bahin, Master Dong Grupo ni Rex Donasco sang Astraven. Gimbawi ng kaso batok sa kontrata sang syudad kag SM Prime Holdings sa redevelopment sang Iloilo Central Market.
Okay, init kagiban pa nga mga balita diri sa ato nga pagpangalagad. At the same time, kapon pa rikoy na interview naton si former Buena Vista Mayor Eugene Reyes sa reklamo ya sa National Police Commission sa ila sini nga daw apparent nga pag no kamol hindi insakto nga procedure no nga gin-deny sila sang ila kinamataro nga masabat ang mga allegation kunta ni sa pre-charge investigation sa counter affidavit na day Major Ferrer sa karon pa rikoy may mga pila pagid nga nag cause of concern man sila uy nag-file man kami balas ang complaint sina kanday Major Ferrer oh uy basi amo man ang matabo sa amon complaint dito sa iya to uy hala tuod ka oh tido ginakibang sila kay wala man sila kabaton sa kopya sa counter affidavit nanday Major Ferrer na pulcom magyapon sila nagkuana na pulcom sila nag-complaint oh admin case mo. Mm. Oh, but anyway, pareko ilang taon na to ni na diri sa aton sini nga pangalaga. Anyway, ining kagiban pa nga mga balita. Tutukan ta diri sa aton nga palatuntunan. Check ta nay mga drag ko ka balita nasunod kag international upod ang RMN Network News. Magabalik ang Targetanay sa Udto. RMN Network News. Na binabantayan din ng US government ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Muli rin itong hinimok ang China na sumunod sa 2015 Hague Decision na kumikilala sa karapatan at jurisdiction ng Pilipinas sa South China Sea. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chanel Salazar, Tapak RMN. Samantala, mga kasama patay ang dalawang piloto ng Philippine Navy matapos na bumagsak ang sinasakyang Philippine Navy Robinson R-22 training helicopter sa Draga o sa Draga Reclamation Area, Barangay 57, Cavite City kaninang alas 6:30 ng umaga. Naisugod sa Cavite Medical Center ang isa sa piloto ngunit idiniklarang dead on arrival habang ang co-pilot naman ito ay namatay habang ginagamot sa Bautista Hospital. Ayon kay Armed Forces of the Philippines, AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nakapagsagawa pa ng emergency procedures ang piloto ng helicopter bago tuluyang bumagsak malapit sa Cavite City Public Market. Sa ngayon, hawak na ng AFP ang pagkakakilanlan ng dalawang nasawing piloto ng Philippine Navy pero kanila munang ipapaalam sa pamilya bago isapubliko ang pangalan ng mga ito. Nagpapatuloy rin ang investigasyon ng mga otoridad upang mabatid kung ano ang sanhi ng pagbagsak ng helicopter. Tognay ng balitang yan, yung sanhinga ng pagbagsak ng helicopter dyan sa Cavite City na kinasawin ng dalawang piloto, masusing iniimbestigahan ngayon ng Philippine Navy. May follow-up niyan si Radyo Man Angel Ronquillo. RMN Live Report. Nagdadalamhati ang buong hanay ng Philippine Navy sa pagkakasawi ng dalawa nilang tauhan na lula na bumagsak na Robinson R-22 trainer helicopter sa Cavite City kaninang umaga. Ayon kay Captain J.P. Alcos ng Philippine Navy Naval Public Affairs Office, masusi nilang iimbestigahan ang insidente. Sa paunang imbestigasyon galing sa Sangli Airport sa Cavite, ang naturang helicopter at nagsasagawa noon ng training flight lula ng dalawang piloto nang mangyari ang trahedya. Nakapagsagawa pa ng emergency procedure ang piloto ng helicopter pero ito'y tuluyang bumagsak malapit sa Cavite City Public Market. Nabatid na ito na ang huling Robinson R-22 trainer helicopter ng Philippine Navy. Pagtitiyak naman ng Navy na regular ang inspeksyon at maintenance sa kanilang mga helicopter para sa airworthiness ng mga ito. Nangako din ng Philippine Navy na sisikapin nilang hindi na maulit pa ang kahalintulad na insidente. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Angel Ronquillo, Tatak RMN. RMN Business News. Mga kasama, inaasahang magbubuhos na nga abot sa 100 bilyong dolyares na investment ang Amerika at Japan sa Pilipinas sa loob ng 5 hanggang 10 taon. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, ang investment package na kinapapalooban ng energy at semiconductors ay formal na iaanunsyo sa gaganaping trilateral summit sa White House bukas sa pagitan ni na Pangulong Bongbong Marcos, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Gayunman, naniniwala ang Philippine envoy na posibleng mas maisakatuparan ito sa loob ng 5 taon. Kabilang adya sa proyekto ang energy exploration at bahagi nito ang West Philippine Sea. Ang naturang investment ay kabilang din sa sasagot sa energy requirements requirement ng bansa na lalong lumolobo ang demand kada taon. RMN, balitang sports.
Hindi muna makakalaro ang Milwaukee Bucks superstar na si Giannis Antetokounmpo habang nagpapagalig pa ng kanyang injury. Kinumpirma ngayong araw ng team mula sa lumabas na resulta ng MRI na nagkaroon pala ng strain sa kaliwang soleus o calf ang two-time NBA MVP. Dahil dito, hindi pa matiyak ng koponan kung kailan makakabalik ang kanilang mainman, lalo na at nalalapit na ang pagsisimula ng first round playoffs. Kanina nga ay nakabawi ng panalo ang Bucks kahit wala si Giannis laban naman sa Orlando Magic sa score na 117-99. Kunman hindi pa makalaro ito sa huling dalawang games sa regular season at wala na rin halaga dahil sasigurado na rin sa number 2 spot sa Eastern Conference ang Milwaukee. Sa ngayon, todo dasal naman ang coaching staff na sana ay gumaling na ito nang mas maagat makabalik si Giannis sa opening playoff game na magsimula sa Abril 20. Balita naman sa iba yung dagat, inihayag ni North Korean leader Kim Jong-un na panahon na para paghandaan ang gera kasunod ng unstable geopolitical situation sa paligid ng kanyang bansa. Ang nasabing pahayag ni Kim ay ginawa kasabay ng pagbisita nito sa Kim Jong-il University of Military and Politics kung saan nagbigay ng field guidance ang Pangulo na itinuturing na highest seat of military education sa North Korea. Nabatid na nag-step up ang North Korea sa kanilang weapons development sa nakalipas sa mga taon at nagkaroon ng political ties sa Russia at sinasabing sinusuportahan ang Moscow laban sa gyera sa Ukraine kapalit ng tulong sa strategic military projects. Pinangunahan din kamakailan ni Kim ang test launch ng bagong hypersonic intermediate range ballistic missile na layong palakasin ang abilidad ng North Korea na mag-deploy ng missiles. Abay, si Francine Diaz level up daw matapos maging presenter sa First Asia Star Entertainer Awards doon sa Japan. Ang chika mula naman kaya Rajuman Alex for Rocky. Nag-level up na nga ang aktresa si Francine Diaz. Ito'y matapos rumampa sa First Asia Star Entertainer Awards o ASEA sa Japan. Isa si Francine sa mga napili upang maging presenter ng award sa kauna-unahang Asia Star Entertainment Awards na ginanap sa K-Arena Yokohama, Japan noong April 10. Spotted si Francine na rumampa sa red carpet ng event at head-turner ito dahil sa suot na red tube gown na gawa ng fashion designer na si Anthony Ramirez. Habang naglalakad sa stage, siya ay inilarawan bilang isang aktres na most influential sa Pilipinas. Pakilala rin siya sa audience bilang isang actress, model, vlogger at singer bago ang kanyang maikling speech. Iniyak din ito ang kanyang pagmamahal sa musika habang inaalala ang recent collaboration kasama ang South Korean actress-singer na si Shingook. Pagkatapos ng kanyang speech, iginawa din niya ang Global K-Pop Leader Award sa K-Pop boy band at TXT. Post din sa Instagram si Francine na ipinapakita ng ilang behind-the-scenes photos sa event kung saan ay nakapagpapicture pa siya kay Kon at K-pop boy group na Fantasy Boys. Yan ang ating entertainment news. Alex Forake, Tatak RMN. At sumayin niyo po ang mga nangungunang balita. Ako po si Rajuman Drew San Fernando. At ako naman si Rajuman El Maracol. Mula po rito sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Maganda pong hapon. Marami pong salamat. RMN Network News. Katauhan pinaagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sang makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masami man nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas sang dengue amo ang golpyada nga pagtaas sang hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw, pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalanuka kag pagpalanakit sang likod nga bahin sang mata, rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places, takpan ang mga drum, timba kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok, tinloan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kun magulan, kaangay sang lata, goma kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok.
Seek early consultation kung ginahilanat magpadulong gilayon sa pinakamalapit ng health center o kung hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sang spraying na ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matap na kung kita nagabinuligay. Gani dali na, ululupod kita sa pagtap na sining makahalalit ng lamo. Nadumdumaan mo pa bala? Iningaling niya? Sulit-sulit mo nga ginamit lang samtang nagatuon ka sa pagbasa. Ginapamatian ko gidikaw samtang gina-enjoy ko ang kainit sang tela nga ginalukhan ko. Apang, nahuna-huna mo bala? Kung sa diin ay han? Ang atong sa tela, si Miming nga imo apyan. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, kasadya, apang, ako permi, ang taya sa ila. Nahidlaw na ako gani, sa malamig gatas. Nga imo ginhatag, nga kong kaisa, sa kadamo, nagaawas. Nahidlaw na ako sa mainit nga hakos sa tungtela. Nahidlaw ako maghampang sang regalo mo nga bola. Apang ang malamig nga gatas ang nangin malamig nga kagabihod nga maulanon. Ang mainit nga tela nangin mainit nga tubig. Naluyag ubahon ang akon balihibo nga panapdon. Ang regalo mo nga bola nga masami ko lagson. Ang karon naging bato nga nagalagas sa akon. Nasubuan ako bangod ang handom ko lang man amo nga masudlan. Iningtuman nga kinagutom ko nga tiyan. Nahangpan ko kung wala kasang mahimo, agod ako imo mabuligan. Apang nagalaom ako, ni inyo kami nga pabayan, nga babuhi, bisan ang amon kalipay, hindi tuman. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, mga hampang nga anay tuman kasadya. Apang karon, tuman niya kahadlok ang sa akon kinatuga. Nahidlaw na ako sa malaming gagatas sa ako sang mainit nga tela sang imo regalo nga bola. Nahidlaw ako sa mga butang nga wala ko gid ma-experyensya. Mga kasama, aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa masami nga paggamit sang electrical appliances. Ang kalabanan nga household appliances nagaandar pinaagi sa kuryente o kon gas. Gani ang produksyon sa niya nagapataas ang greenhouse gases sa aton atmosphere nga nagatuga naman sang global warming o kon pag-init sang kalibutan. May gamay nga natural nga carbon dioxide na ngadaan sa aton hangin apang ang pagkonsumo sang kuryente kag paggamit sang appliances ang nagadugang sang level sini. Gani likawan ang paggamit sang washing machine kun makasarang lang man nga maglaba gamit ang kamot, makapanubo na inis ang aton electrical bill, makabulig pa sa aton environment. Hibaloon ang mga tips para makabulig sa aton environment. Dari lang sa Labs Co si Mother Earth. Tandaan, let us join the race to make the earth a better place. R-M-N. Ang dengue virus nagalapta sa katawhan pinaagi sa kagatsang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw. Nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sang makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masami man nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas ang dengue amo ang golpyada nga pagtaas ang hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw, pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalagay
palanuka kag pagpalanakit sa likod nga bahin sang mata. Rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places. Takpan ang mga drum, timba kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok. Tinloan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kun magulan. Kaangay sang lata, goma kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok. Seek early consultation. Kung ginahilanat, magpadulong gilayon sa pinakamalapit ng health center o kung hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sang spraying nga ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matapna kung kita nagabinuligay. Gani dali na, ululupod kita sa pagtapna sining makahalalit nga lamok. Nadumduman mo pa bala? Iningaling niya? Sulit-sulit mo nga ginamit lang samtang nagatuon ka sa pagbasa. Ginapamatian ko gidikaw samtang gina-enjoy ko ang kainit sang tela nga ginalukhan ko. Apang, nahuna-huna mo bala? Kung sa diin ay han? Ang atong sa tela, si Miming nga imo apyan. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, kasadya, apang, ako permi, ang taya sa ila. Nahidlaw na ako gani, sa malamig gatas. Nga imo ginhatag, nga kong kaisa, sa kadamo, nagaawas. Nahidlaw na ako sa mainit nga hakos sa tungtela. Nahidlaw ako maghampang sang regalo mo nga bola. Apang ang malamig nga gatas, ang nangin malamig nga kagabihon nga maulanon. Ang mainit nga tela, nangin mainit nga tubig, naluyag ubahon ang akon balihibo nga panapton. Ang regalo mo nga bola nga masami ko lagson, ang karon nangin bato nga nagalaga sa akon. Nasubuan ako bangod ang handom ko lang man amo nga masudlan, ining tuman nga kinagutom ko nga tiyan. Nahangpan ko kung wala kasang mahimo, agod ako imo mabuligan. Apang nagalaom ako ni inyo kami nga pabayan, nga babuhi bisan ang amon kalipay hindi tuman. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, mga hampang nga anay tuman kasadya. Apang karon tuman niya kahadlok ang sa akon kinatuga. Nahidlaw na ako sa malaming gagatas, sa ako sang mainit nga tela, sang imo regalo nga bola. Nahidlaw ako sa mga butang nga wala ko gid ma-experyensya. Mga kasama, aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa masami nga paggamit sang electrical appliances. Ang kalabanan nga household appliances nagaandar pinaagi sa kuryente o kon gas. Gani ang produksyon sa niya nagapataas ang greenhouse gases sa aton atmosphere nga nagatuga naman sang global warming o kon pag-init sang kalibutan. May gamay nga natural nga carbon dioxide na ngadaan sa aton hangin, apang ang pagkonsumo sang kuryente kag paggamit sang appliances ang nagadugang sang level sa niya. Gani likawan ang paggamit sang washing machine kung makasarang lang man nga maglaba gamit ang kamot, makapanubo na inis ang aton electrical bill, makabulig pa sa aton environment. Hibaloon ang mga tips para makabulig sa aton environment. Dari lang sa Labs Co si Mother Earth. Tandaan, let us join the race to make the earth a better place. R-M-M.
Ang dengue virus nagalapta sa katawhan pinaagi sa kagatsang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw. Nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sa makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masami man nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas ang dengue amo ang golpyada nga pagtaas ang hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw. Pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalanuka kag pagpalanakit sang likod nga bahin sang mata, rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places. Takpan ang mga drum, timba kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok. Tinluan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kun magulan, kaangay sang lata, goma kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok. Seek early consultation. Kung ginahilanat, magpadulong gilayon sa pinakamalapit ng health center o kung hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sang spraying nga ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matapna kung kita nagabinuligay. Gani dali na, ululupod kita sa pagtapna sining makahalalit nga lamok. Nadumduman mo pa bala? Iningaling niya? Sulit-sulit mo nga ginamit lang samtang nagatuon ka sa pagbasa. Ginapamatian ko gidikaw samtang gina-enjoy ko ang kainit sang tela nga ginalukhan ko. Apang, nahuna-huna mo bala? Kung sa diin ay han? Ang atong sa tela, si Miming nga imo apyan. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, kasadya, apang, ako permi, ang taya sa ila. Nahidlaw na ako gani, sa malamig gatas. Nga imo ginhatag, nga kong kaisa, sa kadamo, nagaawas. Nahidlaw na ako sa mainit nga hakos sa tungtela. Nahidlaw ako maghampang sang regalo mo nga bola. Apang ang malamig nga gatas ang nangin malamig nga kagabihod nga maulanon. Ang mainit nga tela nangin mainit nga tubig naluyag ubahon ang akon balihibo nga panapton. Ang regalo mo nga bola nga masami ko lagson ang karon nangin bato nga nagalagas sa akon. Nasubuan ako bangod ang handom ko lang man amo nga masudlan ining tuman nga kinagutom ko nga dyan. Nahangpan ko kung wala kasang mahimo, agod ako imo mabuligan. Apang nagalaom ako, ni inyo kami nga pabayan, nga babuhi, bisan ang amon kalipay, hindi tuman. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, mga hampang nga anay tuman kasadya. Apang karon, tuman niya kahadlok ang sa akon kinatuga. Nahidlaw na ako sa malaming gagatas sa ako sang mainit nga tela sang imo regalo nga bola. Nahidlaw ako sa mga butang nga wala ko gid ma-experyensya. RMN.
Mga kasama aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa masami nga paggamit sang electrical appliances. Ang kalabanan nga household appliances nagaandar pinaagi sa kuryente o kon gas. Gani ang produksyon sa niya nagapataas ang greenhouse gases sa aton atmosphere nga nagatuga naman sang global warming o kon pag-init sang kalibutan. May gamay nga natural nga carbon dioxide na nga daan sa aton hangin apang ang pagkonsumo sang kuryente kag paggamit sang appliances ang nagadugang sang level sini. Gani likawan ang paggamit sang washing machine kun makasarang lang man nga maglaba gamit ang kamot. Makapanubo na inis ang aton electrical bill, makabulig pa sa aton environment. Hibaloon ang mga tips para makabulig sa aton environment. Dari lang sa Labs Co si Mother Earth. Tandaan, let us join the race to make the earth a better place. R-M-N. Ang dengue virus nagalapta sa katawhan pinaagi sa kagatsang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw. Nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sang makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masami man nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas ng dengue amo ang golpyada nga pagtaas ng hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw, pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalanuka kag pagpalanakit sang likod nga bahin sang mata, rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places, takpan ang mga drum, timba kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok, tinloan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kung magulan, kaangay sang lata, goma kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok. Seek early consultation. Kung ginahilanat, magpadulong gilayon sa pinakamalapit ng health center o kung hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sang spraying na ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matap na kung kita nagabinuligay. Gani dali na, ululupod kita sa pagtap na sining makahalalit ng lamok. Nadumduman mo pa bala? Iningaling niya? Sulit-sulit mo nga ginamit lang samtang nagatuon ka sa pagbasa. Ginapamatian ko gidikaw samtang gina-enjoy ko ang kainit sang tela nga ginalukhan ko. Apang nahuna-huna mo bala? Kung sa diin ay han? Ang atong sa tela, si Miming nga imo apyan. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, kasadya, apang ako permi ang taya sa ila. Nahidlaw na ako gani sa malamig gatas. Nga imo ginhatag nga kong kaisa sa kadamo nagaawas. Nahidlaw na ako sa mainit nga hakos sa tungtela. Nahidlaw ako maghampang sang regalo mo nga bola. Apang ang malamig nga gatas, ang nangin malamig nga kagabihon nga maulanon. Ang mainit nga tela, nangin mainit nga tubig, naluyag ubahon ang akon balihibo nga panapton. Ang regalo mo nga bola nga masami ko lagson, ang karon nangin bato nga nagalagas sa akon. Nasubuan ako bangod ang handom ko lang man amo nga masudlan, ining tuman nga kinagutom ko nga tiyan. Nahangpan ko kung wala ka sang mahimo, agud ako imo mabuligan. Apang nagalaom ako ni inyo kami nga pabayan, nga babuhi bisan ang amon kalipay hindi tuman.
mga isyu nga wala ginaatrasan. Rajuman, Rondel Sorbito, kag Rajuman, Don Dolido sa Targetanay sa Unto. Mga Karajuman, balik sa ato nga pagpangalaga diri sa RMN Targetanay sa Unto. Ang oras na ito, Philippine Standard Time. Tatakla sa 12:50 na sa Unto. Paan ito naman sa Dalagko nga development, Master Don, kay ang siyudad sa Pasay may Dalagko nga update angot sa sining pagpatay sa dog groomer, no? Nga kung sa diin, tindri hindi maglayo kay ang nakapatay sa iya tiyo malang sa pakaduwa niya nga nakiinkwentro niya sa nagligad man. Oh, tiyan mo na yung mabudlay. Ano ba lang ginawayan ginila ni? Ito yung karoon nagaklaro na kag na-file na kaso sa Pasay City PNP. So standby ka mo diri sa ato nga pagpangalagad, but good news kita nay. Parekoy, maggamit ka mo sang Life Extension Vitamin D3. Ari sigurado ay protektado ang lawas naton, no? Kadamo sa mga vitamin D3 sa merkado ta, tanan-tanan ya claim na kami ang number one, kami ang nagahatag sa mayong health sa inyo. Pero isa lang balaya ang may napamatud-an, amo ini ang Life Extension Vitamin D3. Ginatos kalibo na nato ng mga utod ang naghatag sa testimonya nila nga ini sila ang nakakita sang alibyo pag inom nila sang Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Tandaan nato mag-inom 2 or 3 ka soft gels kada adlaw sang Life Extension Vitamin D3. Kamo blind day, nagabusong, nagabalide, healthy ka mo ka mami, healthy man ang mga babies ninyo. Kag hindi magalipat ha, halin sa Amerika, gindala ni Mr. Jonathan Granada diri sa Philippines para magatagalibyo sa kinabatyag sang aton nga ikayong lawas. Yari naman ang isa sa mga users sang Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Saet, 57 years old. Pinalaboratory po ako. Then nalaman ko na meron akong diabetes. Nagpapasalamat kami kasi natulungan niya mister ko na buhaba yung sugar. Then gumaling yung ano, yung sugat niya. As in, naghilom na yung sugat niya. Nagkasakit siya na akala ko rin mawawala na siya. Kaya super pasalamat ko sa Life Extension Vitamin D3. Thank you so much. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Nabadyan ang isa sa mga users ang Life Extension Vitamin D3. Hindi magalipat mga karadyoman, mag-inuman sang Super Fiber. Karon bala sa gabi, mga 10 to 15 minutes before magpanyapon, inom ka mo Super Fiber, labi na gid sa mga utod naton nga do hindi ka pamuhin, lana bulayan, huwag gagawa ang higo, tagtatlo, apat, lima, anom, kadlaw na iya sa tiyanyo. Ay delikado, ina, mapoison kita sina. Kanya daw gito kong dagon ka mo sa butika dayon kag magbakal sang Super Fiber. Ang Super Fiber puno abi ini siya sa mga essential fiber para mag-regular ang aton sininga bowel movement. Kaya hindi pwede magtineri ang mga higo sa aton sininga lawa, sa aton sininga tiyan in particular. Kaya pugara na sa mga bakterya nga among nagatuga sa masakit sa aton lawas or worse, magka-colon cancer ikaw. Gani himuon nga bisyo ang adlaw-adlaw nga pag-inom sang Super Fiber. Kag inigi magalipat na mga karadyuman mag-inom sang Pomity. Iniiya kapsula nga gin-imbinto sa mga European scientists na gin-mismo, no? Kay nakita nila sa apat ka mga super ingredients nga makabulig gid sa aton nga ikayong lawas labi na gid sa pagprevent sang cancer. Tikon may mga linahi kamo, may mga sulundon sang cancer, amo na ni ang dapat nga imnon. Tikon amo na gani nga balatian nga sa garabi na gid nga balatian makabulig pa ning Pomity. How much more sa mga ginabatyag ng palanakit sang kalawasan, pasmo-pasmo dira, permi lang nga daw gamasakit, hindi magkabalaka, duha lang ka kapsula nga Pomity, ayos ka na. Gintun-an gid ang Pomity, no, sang University of Cambridge. Kag nang come up sila sang isa ka produkto nga ti isa ka super antioxidant kag anti-cancer polyphenol extract. Mga baka super antioxidant ginakuha mga oxidant nga mo nagatuga sang high blood pressure, masakit sa korason, so on and so forth, no. So grabe ning bulig kag syempre mabagsik, mabangis, batok sa mga cancer cells, no. Ginkuha ining polyphenol nila sa pomegranate fruit, sa green tea, sa broccoli, kag siyempre mga kabyanan sa turmeric. So bangod sina, very effective siya. Mas mahal balaya ang magpa-hospital, mas mahal magpa-chemotherapy kumpara sa adlaw-adlaw nga pag-inom sang Pomity. Gani sugudan na naton subong pag-inom sang Pomity. Kag Master Don, standby ka mo kay dumduman mo tong babae nga nasapan patay na. Uh-oh. Sa Banwa sang Miagao, Iloilo. Base sa autopsy report nagapakita, ginhimuslan, Master Don. Sus Maria Kagosep. Ginabusuhan ang babae nga ini. Ti daw hindi na maglayo. Kaya itong
subject o ining suspect padayon pa nga ginapangita. Wala na no eh, wala na underwear ang babae, ang biktima eh. Tiyan mo ginang una masulod sa mind mo. Tapos may nakitaan man tong brief to, wala ta kabalo kung iya sang suspekto. Oh. Sobra ka dali guro, nalimtan yang brief niya. Why nakapamatak eh, diretso guro di largo na kung short sa to. Ay, oo. Oh. Anyway, check naman na dugang parikoy. Check na dugay, standby ka mo diri sa aton nga pag pangalagad diri sa RMN Targitanay sa Udto. Kaga liogo na to kay ining natabo nga sunog dira sa banwasang Haniwa Iloilo, dako-dako ning amount sang kwan kay hardware ni Master Don mo. Sus. Ang mga pila ka mga hardware products halos na ubos gid, no? Ining hardware sang Tata Hardware dira sa barangay Aquino Noblesa West sa kopsang banwasang Haniwa Iloilo. Ti daw mga 13 milyones pesos sa balor. Ang damage sa sining sunog. Dako, kaya ti, siyempre mga hardware products, bla master, mga mahal mo na. Mga kahoy, guro da parikoy, mga pinta, bida, mga iban pinta, pa. Mga bara, mga bars, kagada, siyempre mga lansang. Ti, inatanan, kasupot ina, nadako, guro ina, no? In a way, check na dugay-dugay kay Radyo Man na may float na balete. Sila, ang mga kanter nila nga doduwagi kabilog, dalagi. Bow! Amo ning isa sa mga delivery truck nila. Oo, ti, duwa kabilog ni, master. Dalagi ni, wag ni kasalbar. No, why may hagaw pagwa kag pati na mga lamber guro nila eh na disgasyaman. I-check tang latest subong ha kay ano na subong April tapos na ya ang fire prevention month pro sige pa gyapon ang gasinako yung mga fire trucks sa Permigwa sulod, no? Kita mo tong dako nga sunog sa Cebu to. To ikaduwa to sa pinakadako sa sinila nga mga binulan. Nagkalatabo dito pareko. But anyway, naka-standby na si Radyo Man Flo Navarrete. TYRI Radyo Man Report. Radyo Man Ronel, Radyo Man Don, nakakuha na kita diri sa pinaka-latest nga update sa sining sunog na nagluntad diri sa may bahin sang barangay Aquino Noblesa West sa Haniwa Iloilo matapos nga natupok sang kalayo, no? Ang ining Tata Construction Supply, no? Diri sa may banwasang Haniway. Ang latest na itong diri nga nakuha na update, naglapot diri sa 13 million pesos, no? Ang ginbilin nga halit sang sunog diri sa Tata Construction Supply. Ang ining mga nagkala damage or naga natupok ay minsang kalayo, ining mga construction na materials, no? No, ang ining mga plywood, mga plastic pipe nga nagatumpok to kay na kay balamo stock room ini Radyo Man Don, Radyo Man Ronel, ang ining area mo. Do nga may team pisto man sila to sa diri man sa banwa sa kaniwa, ito diri nila ginapaslak ang ilang mga stocks kag ginakuha lang nila kung mabuin-buinan to ang ilaman nga stocks sa ila sining establishment Radyo Man Don and Radyo Man Ronel. Nalabot na ton diri si Municipal Fire Marshal SFO3 Jonathan Pacificar sang Haniway Fire Station, no? Nga sa din sunod diri sa iya naglabot sa third alarm ang sunog gani kinanlan pa nga mag-augment ang pila diri ka mga Municipal Fire Station, no? Kaangay sang banwasang Badyangan, Mina, Kabatuan, Lambunaw. Kaya ti hindi ni enough ang sa moto kadako nga sunog kaina, hindi enough nga makapalong dayon sang kalayo ang fire station sang Haniway because kaya ti isama lang ang ila diring fire truck Radyo Man Don and Radyo Man Ronel. So that is why mayara sang augmentation kaina nagikan sa pila sinig ka mga kabanuanan nga fire truck Radyo Man Don, Radyo Man Ronel. Yari ba lang aton sini nga interview, wala lamang madugay sa kay SFO3 Pacificar, no, diri sa may banwa sa Haniway Iloilo. Ang fire truck naton diri sa may MDRMO isa ka gatangger nga sa MDRMO man. Isa ka super tanker ka Daiwo, kag isa ka LGU MDRMO sa Kabatuan. So, bali, walo ka truck
ang nag-respondi sa itong sunog kaina. Sir, anong dito na ang saan natotoo sa kalayo? So far, hindi pagit kami ka tao pagit itulid nga kung ano ang ginalina niya kay ongoing pang investigation sa aton nga investigator. So may ara kita nga mga structure nga nagkarasunog, may partially damage kita nga duha establishment. Tatlo ka adjacent sa area ka construction ba ni si Serilagan ka sa may location niya. Gatambi lang na sila do. Patir lang ay good lang sa anak Wibso nga school part ilang mga buildings. So partially siya. May storage sa duwa ka may isa ka storage. Storage ang kuan ng Wibso. Ilang agad office. Kung partially ma lang ang medyo adjacent sa area ka ka kuan. Okay. Sa initial na So hindi pagit kami ka kung ganyan pero may rough estimate kami nga nag sa 13 may subibig na nga ginasunod nga bali sa classification is storage so may mga factor kita nga ginasunod. Pero hindi man to fully concrete itang ilang ang structure sa construction sa storage nila sa ilang bodega mga light materials ang to so hindi mga pinaka initial ang sa construction sa construction na Serilagan tong mga more or less 13 million plus ang mga 400 plus 1,000 nga damage sa iya ka Wibso nga mga building. Si SFO3, Jonathan Pacificar, ang municipal para marshal sa Ngani. Ilyo ko bisulit, ano ginaginhalinan ganyan, gintunaan sa sunog? Negative pa, Radyo Man Ronald. Hindi pa ma-determine as of this broadcast time? Yes, wala pa sila sa initial nga investigation din ko na nung gintunahan sa kalayo. Pero no? Bangod storage sa area nila, do stockyard nila, Radyo Man Flo. I don't know kung pila kabilog ang tao nila nga nagabantay. Dakit igakwa malandira kung mabuinan tong ilang stocks, ilang storage nga ra sa poblasyon, di ba? Di ko matabo, sa natabong sunog, kay na wala stay-in worker mo. Sarado pa kay na. Subot silingon, kung wala tao dira, masi posible electrical guro flo no lo plastada? Posible man no. Pero kaya kung may tawo basi kambal kita nga o basi nagtulutik ang sila da nanutod sila nagpanamay nagpanagirilyo isa da. Pero kung wala sang tawo ti sino abi makasulod dira kedo secured man ang inang area di bla? Secured man kag actually ang pader da sa piyak nga nagatabo lang na sa may web. So mo ako nining West Visayas State University haning Y Campus. Amano ganing nga may mga storage to kasang kaga-generator na nalabot ang part or bahin sang WBSU hani Y, no? Nga ti sa din na 400,000 man tong ila sining damage man, no? Sa sining na kwantang sunog na man doon. May pader na na, ha? May pader na kay grabing init. Sabi mo, grabe. Oo, grabing ibuwal sang kalayo. Mm-mm. So, amo na, no, lakit na diri sa 13 million pesos na damage ang sunog sa Tata Hardware or Tata Construction Supply ining duha nila ka camper truck, no, nga natupok man sang kalayo ang portion sang ulo sang ilang camper truck pero hindi na ni gurong gamit because sa ubos na ni, no, nagkala sunog yun, Radyo Man Don and Radyo Man Ronel. Ang dila to gawa ma duktan gawa sang kalayo ti amo tong nagapunsok man nga mga hardiplex pero ti ang mga plastic pipe para sa tubig, no, kag mga plywood abo amutong agang lagko nga mga good lumber, no, ang ano gimanggali, no, ang concrete wall gimanggali budlay gimanggali iya sunugon na plo budlay gin man. Oo, mayo gimanggali iya sa sunog ning mga concrete wall. Yes, correct, Radyo Man Don, no.
So, amo ni no, ang latest nga nakuha naton investigation sang kagati ang cost of damage no sang sunog nga natabo kay nasang aga dira sa may Tata Construction Supply sa bahin sang Barangay Aquino Noblesa West, Haniway, Iloilo. Duwag sini nga information no kaga update sa investigation sang Haniway Fire Station bantayan sa mga programa sang RMN Iloilo. Balita gikan diri sa may Haniway Fire Station sa Haniway, Iloilo. Kasama mo sa DYRI, RMN Iloilo, Radyo Man Flow, Consumo Navarrete, Tatak RMN. Tatak RMN. Sunog, Master Don, halong-halong gid. Hindi pa naman determine kung ano gid subong kay sige pa pa mo kusisa sa ato nga Bureau of Fire Protection. Pero tiyan mo na, ginapahalong gid kita. 13 million, no? Ang balor sang kalita niya, sang Tata Construction Supply, dira sa Banua, sang Haniway, Iloilo, subong na gid nga aga. So along-along lang yun sa mga kauturan ta, kaya katulad sini, ang bali pareko ito, wala galitao to, wala sang stay-in worker to, nga nagabantay sila, tiya balto kung wala sang tao, ti base electrical ang gintunaan sini, kaya kung may tao, basi makapanumdom ka, basi may nagdabok, may nagtigang to, napabayaan, nagsunog, or may nagaboy sang sigidilyo, pero ti kung wala sang tao, makasiling ikaw nga base electrical or base outside man daw, wala nang takbalo, no? That is why nga ginimbisigaran subong sang aton sining nga mga katapos sang Bureau of Fire Protection. Pero ante sina makabay na may trahedya nga natabo sa Haniway. Managtag kami anaya sang good news sa inyo sa aton sining nga Tok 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 Lechon Manok promo. Yari na ang aton mapalaron ng winner sa Tok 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 Lechong Manok promo. Kada panuktok basta sa RMN nakatutok, may 1.5 liter nga soft drink kag Lechong Manok. Radyoman Don, man Radyoman Ronel, may nadakta. Oy, exact location. Isa ka maukod kag anagapalangga sa RMN Radyoman Ronel and Radyoman Don. Ang exact location natin diri oh sa Barangay Progreso Lapos sa Iloilo City, Radyoman Ronel and Radyoman Don. Ang aton nga nadakpan kag makadaog, magadaog sang isa ka bilog nga lechon kag 1.5 liter nga soft drinks halin sa Tok Tok Tok. Amo si Sir Ricky, yeah. Ricky, yeah. Sang Progreso Lapos. Sir Ricky kag si Sir Don kag si Sir Ronel ang imo ano ka nakadugay yung nagapamati? Kag ano ang mga programa nga nanamian mo sa Rimin na Sir Ricky? Kung gabi lang nami. Eh, Sir Ronel, sa Targitan na Sudra, ikaw nanamian? Isa nanamian nami. Wala, gabi lang ko nung nami. Ay, kung ako hindi ko yan. Lauay ang kagahon, lauay ang straight to the point, ang target. Oo. Gabi lang nami, may at least practical lang. Ayaw mo to. Sabi mo gabi, kayo makakadlaw gini. Ay, samon niya, subo ka di. Subo ka di, maubos luha mo di yan. Ang kapamati, samon, gililibi ya. Tanan ni subong gani, subong to, ginapuga na lang nila subong ang panyo nila. Oh. Grabe yung naging libi yun. Gabi mo lang tanig yung tagaan na John Mark. Mayo gini, mag-joke man si Ricky. Totoo Ricky, thank you again sa pag-support, Totoo Ricky. Anong masaling mo subong kay ikaw ang tagdaog sang lechon manok? Kag may libre ka pa da nga soft drinks na, to. Mambal mo ko na Sir Ricky. Di magkasubo. Salamat kita. Oo, hari man niya. Oh, ti anti amo na pasalamat na mo na. At least bisan pa paano nagapamati ka sa masubo nga programa namon sa Target Anay Sound Direct. Nagapasalamat kay kami Ricky sa pagpalangga mo. Bisan nga mo lang ikasubo ang mga programa pero nagapilit ka na pamatian. Thank you again, Ricky! Ate? Sina pagpadayo na maluhoy ka. Animal, kita mo gila. Kadungol nga klase lalaki ni si... Okay. Why pa kung kaagi sang kuga sang isa katagdaog sa promo pero subong do gusto ko panutsun sa radyo kabot ko! Wala sa kuno na namian pero nagapamati man sa. Sige. Thank you. Okay, tanod ni sabi dire sa may barangay progreso ra di man don ra di man Ronel. So naanad sa siguro astas kagawa kagahon kay Chipanso. Yung mo nang gusto yun dayang yun pamalakpak. Gusto yun da sa kay Pancho kay may drama da si Papa J. Inang okay. Appreciation mo to. Ay, kanami sa imo magpalakpak. Yahoo! Dogin. Ah! Yahoo! Na
Gari-react ni Shao na namaka. Gari-react. Timbra na met, saga pa na met. Oh. Hindi na sana sa jahan ati umayo na bisan no iga programa. Amo kami paglabot sa kagahon niya, Totoriki kag kay Abebe si Totoriki be. Totorek kuana be, sige be, drama break. Doga. Kami drama to. Oh. Ricky, ah, lang ka. Ricky, oh, kanamit. Say mo, Ricky, oh, dumano ka sa kanamit. Kanamitan. Ang parong mo. Parong mo, dumasangal ang parong mo. Ang buta timprano, paniyo? Mga kabataan ka, pamati. Thank you, Ked. Okay. Thank you so much, Ked, kay Sir Ricky Yeti. Karang congratulations kay te dunadula ko sa attention ko. Congratulations Sir Ricky kay te ikaw ang aton nya nadakpan kag magadaog sang isa ka bilog nga lechon manok kag 1.5 liter nga soft drinks sa iban nya kabaranggayan bulubantay lang ka magulat-ulat kay basic kamo naman ang maswertihan kag matuktukan sang team sang Aramen kag makabaton man sang isa ka bilog nga lechon manok kag 1.5 liter nga soft drinks. Tok tok tok, lechon manok promo sang Aramen Ililo. Kasama mo Suriwayaray Aramen Ililo, Rajuman Jan Markal, Lebro, Tat, Tak, Aramen. Padayon lang mga kasama sa pagtutok sa RMN Iloilo para ikaw na ang masunod nyo winner sa Tok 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 Lechong Manok Promo. Kada panuktok basta sa RMN Iloilo nakatutok may 1.5 liter nyo soft drink kag Lechong Manok. Tatak RMN! Bisan nga masubo ang programa nga ini pero nagapasalamat kami. Bangon ginagapamati si Toto Ricky sa aton. Kung hindi lang masubo ang programa nga anyway, sa nagapamati, nakamati ka. Kagwala ako nakaagi kuga sang winners sa isa ka promo. Gusto ko nga palutson ang kamot ko sa radyo mo. Kagkugon ko ang liog mo, animal. Malakpakan ko ikaw. Kanami sa'yo mo magpalakpak, Ricky. Kanami, nasi ka. Totoo na nga programa mo ni pinakasubok. Tonto, gibila Ricky boy mo. Okay, sige. So, di naman ayhan, babalanta ko di naman ma-strike si Toto Jan Mark na to, no? So patuduwa nyo lang bala kung kapamati naman sila nga daan sa Aramen Parikoy. Patuduwa lang kay Manpi para mabalaan na mo. Kigalaga. Galakat lang ba mo ginabilin ni sa layo ang patrol? Oo. Tapos galakat-lakat na si Radyoman nga John Mark. Ginaguyo, di parang manok da. Si John Mark, kadalas ang soft drink, tapos ang manok ginaguyo. No? Pag nakita kung sino daog, lutoon na yun. Priska. Priska. Anyway, congratulations. Oh. Okay, Arigrado, pagbalik tamas na doon. But before magbalik kita, ano pa rin, oy, magpapamanyos kita sa non-sliniment oil subong. Kaya kadamo sa lamok summer season, amo gining breeding time sa mga lamok sini. Diba si maigo kita dira sa dengue? So magamit kita sa non-sliniment oil. Dugangan pa, nga efektibo man ini siya, batok sa mga katol-katol, arikis, alapap, iban pagid nga mga skin diseases, banyo sila nga adlaw sa non-sliniment oil. Kag may soothing effect kini ha, sa lawas na ton, especially kung si Banahon Dabi, nung galaing pa matsak, dahi doon ka sakit sa lawas ko dahi ha. Abi, iluti-luta ako, bigamay, at hiula problema, may soothing effect, ang non-sliniment oil, ang pambansang liniment ng Pilipinas. Yes, non-sliniment oil, ang numero unong abalan nyo sa Bilog ng Panay Island, kag probinsya sang Gimanas. Ano pang inuhulat ninyo? Bakal na sa mga butika. Nansa liniment oil. Oy, hindi ko mo makagat sa lamok kay may neem tree extract ini. Neem tree gani tanaw mo daw ay gani lamok sa palibot mo. Mas more ko ng ingrediente ya. Isa sa mga ingredients siya ang nans sang nans ang iya sining extract. Oh, the best mo. Hindi ka kagat ang lamok sa imo mo. Sagwa ka man akon sa sulod sang balay mo. Ang budlay abi sa lamok kay mabalaan mo lang ang kagat ka na. Tapos na, no? Tikon may dengue na karong dala. Delikado kay bisan aryo. Napamatudaan nga bisan summer. Grabing init, damo-damo ang dengue cases. Diri sa aton kagang Iloilo province, isa sa doamongin ang numero uno. Oo. Ti but silingon sina, wala iya sa tigululan ang wala, dengue. Wala. All year round ang dengue, gani pa manyos gigamo, non-sliniment oil, dula pang palanakit sa kalawasan, pasmo-pasmo sa unod, ugat, kagmaskulo, dulang arikit sa lapa, palipunga, an-an, mga skin problems. Lakip na mga pikas-pikas, mga gabilog-bilog, o kon mga katol-katol sa inyo sininga paa, batiis o kon sabot ko ninyo.
magpamanyos na Nans Liniment Oil. Kasi siyempre kung may harap sa sagwa pa rin ko, may oy, herbal capsule. Siyempre may herbal man in Nans herbal capsule. Ang numero uno nga kapsula dito sa Mindanao, may ari man kita diri sa Panay Island kag probinsya sang Guimaras. Ano pang ginuhulat ninyo? Nans herbal capsule, may oat, may brewer's yeast, may mushroom, ampalaya, malunggay, garlic, kamanabo pang iban. Ngayon nga mga ingredyente, nagapaname sang epekto sa aton siringa ikayong lawas. Numero uno, ini sa Mindanao, sa rason nga, epektibo ini. Kaya hindi ini magnumero uno kung hindi ini epektibo. Gani ko na ko sa inyo, tumarma ka mo daw adlaw sang Nans Herbal Capsule. No? Ara lang ganyan sa mga butika, why not sa mga hardware? Okay? Nans Herbal Capsule. Dua or tatlo ka capsules, ayos na quality product ni Tita Alin kag Herbsmed Pharma Corporation. Kag kung gusto nyong ikog tao ninyo nga daw katulad katigas ang kamagong, mahogani kag iban pa, magamit mga kabayanan sang Megaman. Megaman ang talisman sa mga kalalakinan. Sigurado sa Megaman ang inyong stamina, inyo sininga resistensya, ang madugangan triple quadruple. Megaman mga kabayanan ang sabat sa mga lalaki, sila ikog tao nga nagapanambuay, ikog tao nga pirmi na kuma, dungan ka mosulod sa kalibutan, una papatay ang ikog tao mo. Hindi kita magpasugod sini. Mag Megaman, Megaman, Megaman. Ama namin sila sa Megaman. Kaya kung inyo ikagtawo daw parehas lang sa huya-huya, ikapon sa iban, dahil niya uplok, no? Dahil niya kupo, sa kundi man sa nagkupo, no? Daw ka pangita kadagong sa tunga sang football field. Ah, kadelikado sina. Dalagko pang hilamon sang sa ikagtawo mo. Oh, kadelikado sina. Kahuluya na. Dapat hindi ka mahuyan. Kung ang imoy kagtawo, humoy. Kung ang imoy kagtawo, nag-panit na lang bilin. Kay nag... ano panawagan ninyo kung sa manoogan eh? Nagiluno, nagiluno. No? Kung ang inyo nga ikagtawo, giparamkon sa bungas ang duldol. Inang sa sulod ah. Bala mo na kung anong bungas ang duldol sulod. Ano? Dokoton eh. O ganit, koton. Kay kadelikado, kahuluya pa, no? Megaman, all natural. Masa doon ang nami kay all natural. Tungkat ali, ginseng, maca, horny goatweed. Hindi ka magkabalaka. Kaya ini safe sa imong atay, safe sa kidney, mayo pa sa pulaw, sa kakapoy, mayo sa prostate. The best ini para sa aton nga mga lalaki. Kita nga mga lalaki, ipatindog ang aton bandera. Kag ipakita sa mga partner naton nga kita ang mapuslan pa bilang isa ka bana kag isa ka partner sa pagpangabuhi. Happy life! Happy wife. Megaman ha, Megaman. Dua ka kapsula, 117 subong isa, 817 karon sa gabi, another one. 917 may artificial nga linog nga magaluntad sa isa ka kwarto nga matugnaw pero patay ang suga. Pagsiga? Tidula ang tayog eh. Pagabre? Abre? Ah, pagpasiga naman suga? Abi ko pagabre, pamatak eh. Pagabre? Ha? Dakop ka! Police ni sir ha? Oh my God! Megaman okay. Oh, by the way no, may general meeting no, may election of officer. Ang ano? Ang Ikog Tao Society no, OMG. Ang nagapanawagan amo ang inyo sining founder and the president and the sole member sang Ikog Tao Society Toto Tadillo Garingo. Toto Tadillo, grabe gyud man yang Megaman. Tadillo Garingo. So pabala lang kami kung saan og idang general meeting today tong ilang may mo na nako no sila kooperatiba. Hindi may taksanay ko na mo. Kay ang mga hindi ka labot sa kota. Taktak. Wala no mayo ang igo sa nga politisi. May kwan mo. Ang nga politisi kuno no may imuo na lang kunong Ikog Tao Society nga Ikog Tao Cooperative. Oh, abahas ba yung igo. Ang talaksan pagid kun ikaw nagagamit sang Megaman. May patigangon, no? Patigangon. Patigangon. Bulutangan sang kwan ni Caldero. Kon maluto ng tinigang, buot silingon. Amo nang ang kwan final rights. Oo. No, para nga mangin lubos ka ng membro sang Ikog Tao Society, matigang. Pagluto na, kag nakaya, ang Caldero. Pero kon lagdos, ang tinigang, kag uway ka na sa ibuga, kay hindi na magkabit, perde. Hindi, hindi pwede. Better luck next time, kaya tiyon ko, sige man yung proseso. Pero kung nagamigaman, sure ball na. Batok na gani, way pa mabakit. Oy, kay Toto Jonel Pastrana, parikoy, may lang ang pagmonitor ha. Diri sa aton nga pagpangalagad. May grass fire kuno subong da sa may nabais, Manduria mo.
O kabay pag hindi lang magdako na ha. Kag sa aton nga Arimen Iloilo Fans Club Singapore kag Hong Kong chapters naton kag diri sa Arimen Iloilo Fans Club main chapter. Sige, master, magabalik kita dugay-dugay pagbalik ta. Sa aton sini pagpanumbalik, i-check karon taman parikoy ining isa man no sa nag sang kabati siya kapon sa reklamo ni Mayor Reyes, dali lang gid bala do amo maning akon. Nagreklamo man ko ni sini sa Napolcom sa mga pulis nga ini. Ay base amo man ni matabo sa akon sini nga kaso sa ila to. Hello. So there's a wave of concern parikoy. Kay sila wala makabaton kuno sang counter affidavit sang gin complaint nila. So ginakumbahan so, sila. So do parehas ang do procedure gini mo ah. Oo, do amo na. So bala base amo man ni matabo. So check same man nga kuan ang same man kuno nga mga pulis, oh. Oh. Anyway, balikan tara. Kag ang update sa PASI, yes. Napasaka na kaso, ang suspect na-identify na, kag sa bahin sa Miyagaw, ginimos lang gigali itong babae, manyakis ginang nagtira, nagpatay sa sininga biktima. Balikan ta, pagaligan lang sa mga pahibalan. Ang oras, Philippine Standard Time, tatak alauna 20, magabalik ang Targitanay sa Udo. Ako si Princess Okenya Longno, ICCC Student Council President, kaupod sang akon mga officers, nagapanugyan. Boss Damlag Amligan, Iligan Gadoga, Aton Ikawan. Kalinong Kagkatawai, Aton Ipanginaway, Droga, Aton Isigway, sa Aton Ikaw ang Bida. Sandig sa Section 1 sang Regulation Ordinance 2020-120, dapat gayara sa sulod sang balay. Umpisa las 10 sang gabi, tubtob las 4 sang kaagahon ang mga minor de edad sa syudad sang Iloilo. Ini nagakahulugan nga wala dapat nagagwa o kung nagatambay sa mga dalanon o kung anuman nga mga establishmento sa mga oras sa mga minor. Pahanugutan lang ang minor nga makagwa sa ilabalay lampas sa mga oras kung ini ang may upod nga adult nga himata. Sang October 17, 2023, ginpagwa man ni Iloilo City Mayor Jiret Ranyas ang Memorandum Order No. 279 para sa hugot nga implementasyon sang curfew hours. Igapatuman ini sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo, ilabi na sa mga merkado publiko, plaza, internet shops, bars, dalanon, kag iban pa nga mga lugar nga masamigi na istambayan sa mga pamatanon. Agod masiguro ang implementasyon sini, magabuligay ang Iloilo City Government, barangay officials, Women and Children Protection Center, Iloilo City Police Office, City Social Welfare and Development Office, Iloilo City Council for the Protection of Children and Task Forces, kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Tinutuyo sang ordinansa nga maamligan ang kabataan sa diin pila ka mga rambol sang mga pamatanon ang the record sa syudad ngang iban nagresulta gid sa kamatayon sang pila ka mga involved sa kinagamo. Agod malabot ang tinutuyo, dako ang papel diri sang mga ginikanan para sa kinanglanon nga pagtatap, pag-ubay kag pagdisiplina sa ilang mga anak. Bangod sa tiun nga madakpan ang ilang mga anak, sila ang magapaidalom sa mga konsekwensya. Lakip ang counseling kag sa masubo nga bahin, pagkapreso,
kung sulit-sulit na ang pagbayular sa ilang mga anak sa ginapatuman ng curfew for minors. Ako si Princess Okenya Longno, ICCC Student Council President, kaupod sang akon mga officers, nagapanugyan. Boss Damlag Amligan, Iligan Gadoga, Aron Ikawan. Kalinong Kagkatawai, Aron Ipangin Away, Droga, Aron Isigway, sa Aron, ikaw ang bida. Sandig sa Section 1 sang Regulation Ordinance 2020-120, dapat gayara sa sulod sang balay. Umpisa las 10 sang gabi, tubtob las 4 sang kaagahon ang mga minor de edad sa syudad sang Iloilo. Ini nagakahulugan nga wala dapat nagagwa o kung nagatambay sa mga dalanon o kung anuman nga mga establishmento sa mga oras sa mga minor. Pahanugutan lang ang minor nga makagwa sa ilabalay lampas sa mga oras kung ini ang may upod nga adult nga himata. Sang October 17, 2023, ginpagwa man ni Iloilo City Mayor Jiret Rañas ang Memorandum Order No. 279 para sa hugot nga implementasyon sang curfew hours. Igapatuman ini sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo, ilabi na sa mga merkado publiko, plaza, internet shops, bars, dalanon, kag iban pa nga mga lugar nga masami ginaistambayan sa mga pamatanon. Agod masiguro ang implementasyon sini, magabuligay ang Iloilo City Government, barangay officials, Women and Children Protection Center, Iloilo City Police Office, City Social Welfare and Development Office, Iloilo City Council for the Protection of Children and Task Forces, kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Tinutuyo sang ordinansa nga maamligan ang kabataan sa diin pila ka mga rambol sang mga pamatanon ang the record sa syudad ngang iban nagresulta gid sa kamatayon sang pila ka mga involved sa kinagamo. Agod malabot ang tinutuyo, dako ang papel diri sang mga ginikanan para sa kinanglanon nga pagtatap, pag-ubay kag pagdisiplina sa ila mga anak. Bangod sa tiun nga madakpan ang ila mga anak, sila ang magapaidalom sa mga konsekwensya. Lakip ang counseling kag sa masubo nga bahin, pagkapreso, kung sulit-sulit na ang pagbayular sang ila mga anak sa ginapatuman nga curfew for minors. RMN. Ako si Princess Okenya Longno, ICCC Student Council President, kaupod sang akon mga officers, nagapanugyan. Boss Damlag Amligan, Iligan Gadoga, Aron Ikawan. Kalinong Kagkatawai, Aron Ipangin Away, Droga, Aron Isigway, sa Aron, ikaw ang bida. Yeah.
program of the PNP. Huwag itapon ang kinabukasan. Droga ay ayawan. Droga ay iwasan. Pag-aaral ay tutupan. Para sa makulay na kinabukasan. Droga ay iwasan. Kapagahan matayang. Para sa kinabukasan. Hindi na kami sa sinat ay PNP. Wala sa maayong itulot ang droga. Ganit hindi itawan pa. Mga kasama sa tion sang El Nino phenomenon, nagatuhaw man ang nagkalainlain nga mga balatian bangod sa tuman kainit nga panahon. Angot siniyari ang pila ka mga pagpanugyan sang Department of Health sa aton. Una, siguruhon nga matinlo kag safe ang tubig nga ginainom sang household. Kag kun indi sigurado sa ginhalinan sang tubig, dapat ini nga pabukalan sang maayo. Ikaduha, protehiran ang mga sources sang tubig batok sa kontaminasyon. Ikatatlo, mag-inom sang madamo nga fluids. Ikaapat, limitahan ang exposure sa sobrang init o kun paghimo sa makapoy nga pisikal nga aktibidades sa idalom sang sidlak sang adlaw. Ikalima, imintinar ang katinlo sang lawas o kun personal hygiene kag ang matinlo man nga palibot. Ikaanom, magpamati sa health advisories kag basahon ang mga impormasyon gikan sa DOH may kaangtanan sa mga issue sa ikaayong lawas. Ikapito, magsuksok sang manipis o kun mamag-an nga panapton. Ikawalo, magpakonsulta sang temprano kun nagalain ang pamatsyag o kun kadto sa pinakamalapit nga health station o kon healthcare providers. Kag magpractice sang reduce, reuse, kag recycle. Kag magtanom sang kahoy. Mga kasama, protehiran nato ng aton kaugalingon batok sa mga balatian bangod nga ang aton ikaayong lawas, ang aton numero uno nga manggad. RMN. Mga kasama sa tion sang El Nino phenomenon, nagatuhaw man ang nagkalainlain nga mga balatian bangod sa tuman kainit nga panahon. Angot siniyari ang pila ka mga pagpanugyan sang Department of Health sa aton. Una, siguruhon nga matinlo kag safe ang tubig nga ginainom sang household. Kag kun indi sigurado sa ginhalinan sang tubig, dapat ini nga pabukalan sang maayo. Ikaduha, protehiran ang mga sources sang tubig batok sa kontaminasyon. Ikatatlo, mag-inom sang madamo nga fluids. Ikaapat, limitahan ang exposure sa sobrang init o kung paghimo sa makapoy nga pisikal nga aktibidades sa idalom sang sidlak sang adlaw. Ikalima, imintinar ang katinlo sang lawas o kung personal hygiene kag ang matinlo man nga palibot. Ikaanom, magpamati sa health advisories kag basahon ang mga impormasyon gikan sa DOH may kaangtanan sa mga issue sa ikaayong lawas. Ikapito, magsuksok sang manipis o kung mamag-an nga panapton. Ikawalo, magpakonsulta sang temprano kung nagalain ang pamatsyag o kung magkakalain kadto sa pinakamalapit nga health station o kon healthcare providers. Kag magpractice sang reduce, reuse, kag recycle. Kag magtanom sang kahoy. Mga kasama, protehiran nato ng aton kaugalingon batok sa mga balatian bangod nga ang aton ikaayong lawas, ang aton numero uno nga manggad. Ang dengue virus nagalapta sa katawhan pinaagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw. Nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sang makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masamiman nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas sang dengue amo ang golpyada nga pagtaas sang hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw, pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalanuka kag pagpalanakit sang likod nga bahin sang mata, rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places, takpan ang mga drum, timba kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok, tinloan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kung magulan, kaangay sang lata, goma kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok. Seek early consultation kung ginahilanat magpadulong gilayon sa pinakamalapit ng health center o kung hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sang spraying na ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matap na kung kita nagabinuligay. Gani dali na.
o lulupod kita sa pagtap na sining makahalalit nga lamo. Mga isyu nga wala ginaatrasan. Rajuman, Rondel Sorbito, Kagrajuman, Don Dolido sa Targetanay sa Udto. Mga Karajuman, balik sa atong pagpangalaga diri sa RM Targetanay sa Udto. Oras naton. Philippine Standard Time, tatakla 1:34. Ini nga bahin ginadulong sa inyo sa kalwansang Evergreen Herbal Capsule, basta produkto ni Doc Kiko, sigurado epektibo. Evergreen Herbal Capsule. Uy, kanami, siring kay tanang sobra. Dugangan yan, tanang kulang. Dugangan yan, tanang sobra, buhinan niya. No? Nagabalanse, nagalimpyo, nagpabakod sa sistema sa aton nga lawas. Ang sobra nyo ng sugar, sobra nyo ng kolesterol, sobra ng uric acid, sobra ng asin, fats, creatinine, kagiban pa, no? Buhinan, ina, kag inormalize sang Evergreen Herbal Capsule. Kay bangod nga ati ang aton nga produkto, may turmeric, may saluyot, may malunggay, ampalaya, may wheatgrass, barley grass, kag may vitamin C, pati kompleto gid, no? Ang malunggay nga dan, miracle vegetable ini, ampalaya, the ultimate blood purifier. Ang wheatgrass, green blood therapy pa na. Gusto mo ngang acid kag alkaline mo mabalanse siya, may barley grass makita. Adamo pang sa iba, no? Kag may vitamin C din ka pa. Diri ka na ho, inom ka bala 2 or 3 ka kapsula sang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule ginatawag nato nga the great equalizer. Bangod man ang tanan nga kulang ginadugangan, kung kulang ka, deficient ka sa vitamins and minerals, sigurado gid mamasakit ikaw. Pero don't worry, sagot ka ng Evergreen Herbal Capsule. All you have to do, adlaw-adlaw im na lang, kay sigurado ma-replenish ang imong vitamins and minerals. May ara sang pito ka mga ingrediente nga ginatawag naton nga the Magnificent 7 nga makasigurado nga punon niya ang kakulang mo sa vitamins and minerals. Gani din na kita sa The Great Equalizer Evergreen Herbal Capsule. Ari balang isa sa mga users sa aton pamatian kung ano ka epektibo ang produkto nga Evergreen Herbal Capsule. Aton siya pamatian. Ako si Daniel Pastrana, 42 anyos, chief tanod sa barangay Tabok sa Subo, Lapas. Bangod sa akong pulaw bugtaw nga trabaho, naghina ako resistensya, gani ako na pinsaran magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik ang ako lawas. Salamat gid sa Evergreen Herbal Capsule. Tae, patihan mo si Toto Junelo. Tiga tanod sa niligada. Grabe yung pulaway. Hindi lang ordinaryo ka tanod. Cheap tanod. Nag-Evergreen Herbal Capsule ko ni Kampyon. Okay. Mabakal ini sa mga butika. Quality nga produkto ha. Ni Doc Crispin Hiko. Basta produkto ni Doc Hiko. Sigurado. Epektibo. Pero subong parikoy, mata ko good news pagid sila, no? Sa mga utod na tunda nga gusto nga mag-eskwela abroad at the same time makatrabaho, pero priority gid ang edukasyon, mag-connect lang sa World Connect Consultancy Services Incorporated for study and work abroad. Katulad sa United Kingdom, kung mayara ikaw, PT ikaw, psychology graduate, digital marketing, business courses, engineer, architect, pwede ikaw ka-eskwela dito for your master's degree. Don't worry. Buligan ikaw, guidean ikaw sang World Connect Consultancy Services Incorporated. All you have to do, pwede ka mo gani makapamangkot man, may available man dito, I can study, makatuon ako dito sa Australia, sa New Zealand, sa Canada o kung sa Amerika, may ara mga kabinang nga mga slot ini nga pwede ka mo mabuligan sang World Connect Consultancy Services Incorporated. Kadto lang sa ilang opisina sa second floor sang David Star Building. Dira lang na sa may General Lunabla, dire sa may tubang sang Iloilo Central Market, kilid sang Assumption Iloilo School, no? Or pwede ka mo maka-text or call sa 0939-587-4134. 0939-587-4134. Sulitin ta, 0939-587-4134. World Connect Consultancy Services Incorporated, your pathway to a better life. Nami ganiya, kung natakaan ka na sa Pilipinas, di gusto mo dagko yung income dito sa abroad, ang ginpanglawag ng mga lugar ni Master, ang mga nami kantuan, i-connect lang sa World Connect. Ha? World Connect. Dira sa may David Star Building sa may General Luna Street, Iloilo City. Ariglado, sa sining mga tinon ng oras nato, Philippine Standard Time. Alauna, 38 na sang hapon, Master. Yes, no? Ina-check naton ang aton connection dire sa bahin sang isa man ka tagreklamo sa National Police Commission, no?
kay manti kapon gani nangin na eye opener sa aton dito kay tod giman pa ko ido ka ano giman bala nga hindi mo makita ang sabat niya nga masubstantiate mo sa ulihi, no, ang sabat ang balga nito ni former mayor Eugene Reyes. Kung naibaluan namon, kompleto kami sa affidavit. Kaya ito usually na parikoy, mag-complain ka, complain lang na plain complaint na ginatag mo. Kaya nagalaom sila, nga ti patawag pa sila for clarificatory questioning para ma-present nilang iba nilang ebidensya. Kaya gusto mo man taguon, anay mo. Teo, ikaw na ko yung investigator sang kwan. Masaling ko, ang mga tao nga ini, hindi niya pitsi-pitsi ka kung ano lang ang kwan nga daw intuon ka mo para nga mag-investigar. Oo. Nag-file ina, kay bangod nga may nakita sila nga kapatahan ang mga pulis. Mm-mm. So, karon ahawin mo lang ang ginapangita mo, ahawin mo lang abi probable cause. Oo. Ahaw mo lang sa pagpamangkot, abi da nga te, ganaligar to nga wala ka to sa area, gareklamo ka, why ka to kuno? Okay mo na mo, ang tagreklamo, ginaligar sa ginareklamo, nga sila why man to siya? Te, alang-alang siling mo nga, wala man to siya gali. Te, mareklamo pa siya, why na niya? Te, kundi daw kuahaw siya, na pag-imbestigar. So, do wala mo na exhaust pa lang tanan-tanan pa record. Nagin, kaya rin man sa ato nga linya si Mr. Carlo Piliora sa Barangay Umilig. No, Binavista, Gimara. Sir, si Radyo Man Don, kag Radyo Man Ronel, may ngapon. Oo, may ngapon, Don. Thank you again. May ngapon, o. May ngapon, sir. Sir, kapon, nag-bisita man din, kag ginkuha na mo ng reklamo ni former Binavista Mayor Eugene Reyes, no, in behalf siya sininga utod, no, nga nagreklamo man sa National Police Commission sa ilang patakaran, ilang procedure, nga daw kadoging kuha ang ila kinamatarong nga masabat ang mga counter allegation kag ebidensya sang ginareklamo nila nga mga pulis. Ang imo, Mr. Carlo Piliora, sir, istoryahe kita sa makadali abi kung ano ining reklamo mo sa mga kapulisan kag kaday sino nga mga pulis ini ang ginreklamo mo sa Napolcom. Oh no, nasi ano ni si Richard Tarrio, si Michael Invencio, si pati sila mo, Michael Pencio, si Tarrio, kasi si ang isa ka dyan do, nalipat ko ang pangalan ng isa, pero amon siyang nag-crank sa hapon na nagsalikot ako. Oh, ging-crankan ka sang armas? Oo, araw sa video nga, gin-file na mo sa Napolcom, araw siya sa video. So, pag wala niya, di wala si Major Ferrer diya sa ginreklamo nyo? Baliuli lang ni si Jeperer kay isang pagya abot na mong dito. Ato na dito mga pulis na na-mention pala. Kaya madamo pa silang aran sa van kag sa Longa na barang ay sa munisipyo na nag-aposting dito sa amon na complete dito nga sila ang nag-export dito sa distribution sa kwarta. Distribution sa kwarta para sa ano to, sir? So, election time ato mo. Election time ato. Ah, barangay election. So, ikaw nagapadlagan man sa amotong time? Nagapadlagan ko to sa amotong time. Kapitan? Kapitan man? Oo, kapitan. Okay. So, nakita nyo sila nga daw nag-escort o kung nag-hatag sa security, allegedly sa nag-panagtag sa kwarta? Boot buying? Yes, boot buying ng boot mo silingon? Yes, sir. Pero sa sining administrative case sa Ilaya, mga pulis lang yang imo sinigin reklamo? Pulis lang niya. Kay una-una, wala hindi sila dito ang naka-assign mo. Kagadason, kung nag-ato man sila dito, kay kumilik control, kapag ngayon naman sila sa mga communication o certification na sa kumilik, kung nga-ato sila dito, wala sila sa ipakita. Kag ginapalagin mo sila, hindi man sila. Lagin sa nga nakasulod sa barangay. Nga nagsulod sila sa barangay kasi may mga tanod ng kami nga na nagabalantay man mo. So nangin mainit ato, so amo to may mga may nagkrang na sa imo sang armas? Oo, may nagkrang sa likod ko aras sa video. Siot lang ato ang nagkrang, siot lang. Okay. Sir, ining complain mo, ano plain complain lang niyo kung may ginpadala kapag yung mga video o kung mga affidavit pagid sa during your complaint? Affidavit kag video nga ara mismo sa Napolco pagpasa namon sa November 9 namon din na pareceive dito sa ila. Mm.
So pagkatapos sina ano naka-receive na kamo sang resolusyon sang Napolcom mula pa. So muna gani masadya ka sa kung sila kito lagi kami balita kung ano na sila tapo pala eh mesin gamay kasulat lagit. Oh. So daw nang now nag-concern ka kay nabatian mo kapon ang interview kang ang reklamo ni Mayor Reyes. Nga ba si amo man matabo sa inyo kay wala man kamo kabaton, wala man din ang dahom subong. So, apugit ko ro ang anticipasyon namo na mo git kay sa kalawit na dapat may mga ano ina siya mo. So, wala lang kundi ko aware git kung pila kitlakad days nga taga nila sang aksyon. Kahit sa una nakagim ang file sa pulis, pero dahil ang aksyon. Mm-hmm. Pero sa subong niya, pila ka bulan, wala kami kabat kung isang resolusyon nila kung ano ang result nila. So, nagulat lang kami kasi nagka-party ang pila sa mga prosesyon. Sa subong, well, hindi kami kahambal kung ano ang amon nga mangin reaksyon nila. Kahit wala agad mo, blanco kami. Sir Carlo, din yung una file kaso sa mga pulis ni punong barangay Steve Reyes? So, medyo nakauna kami siguro. Una ka pa, pero ang ito nagwa na ang inyuway pa, no? Desisyon na? Oo, wala pa. Wala pa. Una ko doon. Sa pagkabalo ko doon, una kami mo. Mm-hmm. Kadaw ay mo na ito, medyo malala pag ito, kaging krangan. Krangan, gini-gani. Krangan, kaging pusil na ito, may mga video kaging padala. Sir, may mga affidavit, may video. Sa video, anong makita, Sir Carlo? Ang pag-argue na mo ni Tario, kaupod man si Kapitan, kaya that time kagawad pa lang ko mo. Okay. Pero napadalagan ko barangay captain. Pero ang barangay captain nga naga ngayon ko yung isang time nga to bali magulang ko man. Okay. Oo. Bali may mga argumento kami dito ni Tario kay ginkumpurnta man sa ni kapitan nga ari ka mo dire nga skalawig na nga ara lang ko mo standby. Kaya before pa ya kami nagabot may mga video na to ya nga ato na po sila dugay na. Mm-hmm. Pero sa video ito, nakita nga nagakrang sa sangramas? Kita gyud siya plan kita gyud siya. Mm-hmm. Kay isang nag-argue kami ni Michael Ignacio. Oh. Nang naglagatik sa likod ko pero wala ko makita kaso lang ang upod namon nga nagabidyo na naigo siya sa kamera. Uh-huh. Oo. Oo. Uh-huh. Sir, medyo pasensya kagid ka lakat pare ko sa downtown mo. Ate, sige. Oo. So at least okay nakuha na to yung may video pagigali niya. Pero may mga affidavit pagid sang iban nga nakasaksi, Sir Carlo, nga gipadala ko. Oo, may ano, balitanod namon. Oo. Uh-huh. Bali may duwa nga may joint affidavit ang duwa si Ricky Lanciro kag okay. Si Pili Binyas nga tanod na mong that time. Hmm. So asa subong wala sang resolusyon ini. Ang inyo lang ang nagpadangat kamo diri sang information sa Arimen sa Targitanay sa Udto because you are concerned man nga base amo man itabo kay do pareho gyud kamo sang sitwasyon ni Kapitan Steve Reyes sa Kagawad da Piliora. Okay. Damo, pag ito yung pulis ang involved. Kaya pagali nila sa amon barangay, dito na nagdarito sa ilan ni Cap Steve sa Saldivar. Okay. Walang kami ka barangay ang gitutukan sa amon nga time. Army, pulis. Pero ang army, in fairness naman sa army, balaan na mo niya neutral sila. Mm-mm. Oh, pero ang nila ka members ng pulis, nga to dito sa video namon, ang iban sa to, wala man ka pala himunong, malang pila man lang kapilog, dito ang nagapamurasagit. Mm. So ito kinakapit nyo gani, do harassment ba to ah? Nga ara sila to yung tambay sa inyo to? Oo. Tapos kinaligar to nila nga kuno ara sila tungkol sa ngakon nga ipablatter nga may detret ako dito. Pero tita ni, kung may detret, sa time mo pagpablatter ko, din nagkusting na sila to. Hindi kay eleksyon na yung pagkaaga, dito na sila. At low gabi, ara sila. May ara sa picture namon nga nagasinulod sila mo. Hmm. Sige. Sir Carlo, thank you so much. Ne. Hopefully, mapasabat na to ng ano sinay. So, nag-file ka mo no galing bulan? November 9 kami nag-file. 2023, oo. Okay. Kaya ito ang amon, nga ang punto mo lang, nga ma-actionan, kag ma-avail mo namon ang amon ng ospisya, nga ginapangayo, nga hindi na blatama. Mm. Kung ano man ang nagkalatapo dira, siyempre medyo may mga idea naman tanda sa kalakaran sang mga gina-file ng kaso dira. O galing tayo siyempre mga infernes balang-dala sa Napolcom, ginahatag na mo ng bula sa ila sa pag-investigar sa tama, kid.
Okay. Kagapagsalig ninyo, tani, galing ko mag-amone, nga daw may mga reklamo parte sa procedure nila. It's about time, guro, nga isla ng procedure ka magpanindugan, mga kamo eh. Po, inilang taon taning kay Sir Carlo, kay grabe, naging krangan, gigamo sang armas lutang da. Kag may mga video, ganyan, Master Don, pagid, no? Anyway, sir, thank you, Ged. Lang taon na itong i-follow up, inihin ko na numadang tanya. Sir Carlo, may ara ka pa sa mensahe? Kung ang yung ano ko lang ang mensahe, kasi siyempre ang mga amigo natong dara sa Napulcom, nagasalik kami sa inyo nga bisin pa paano, may bisin gamay kitlang ang hostesya tani ang amon nga makuha dira. Kasi bala namon nga may mga irregularity nga nagkalatabo mo. Pero ara na sa ila dira ang pula sa pag dribble kung paano nila na mahimo dira. Pero halos, sir, last na lang daw, halos sa amo-amo nga mga tao kag personalidad sa pulis ang mga ginreklamo ninyo, no? Silagit. Dito kay Kapitan Steve Reyes, daw mo man, no? Oo, amo, kit-kit ipagaling sa amon to, dito sa ila, dayon. Okay, sige. Sir, thank you, Gitsar, ha? Mayang hapon sa imo. Okay, sige, mayang hapon. Thank you very much. Maganda mo, ganyan salamat sa RMS. Si Mr. Carlo Pelliora sa Umilig, binabista, doon mo amung yapon ng mga taong galing. Tipagalin ko na to sa iya, sa Barangay Umilig, ng kanto sa Barangay Saldibar. Tiyan mo na to natabo, man ka na yung Barangay Captain Steve Reyes. So, doon gina-target sila, bla? Doon mga karangan, na yung giliya armas na gito yan. O gani? Grabe na gito. Anyway, ulat-ulat, tonta kay Y, pamagaling desisyon to, pero natingala lang siya ka daw una, patong iya daw ay pag-i-ask mo na as to subong. Amo to, kag na, medyo may nakibang man siya eh. Mula kung ang natabo gani kay Kapitan Steve Reyes na, nga kanami na to sang complaint siya, ano pag-idayahan ng amon? Although may video to siya kanugin na pin parikoy, diba si yung appreciation bla sa Napulcom bla? No? Kaya kung ang aton mo lang di ang polisiya ka procedure nila parikoy eh. Oo eh. Nga, inablang ikuan mo, pamatian mo bala, hindi lang salinga sa hersey ka lang mamati. Dayon, kiti probable cause malang imo mo. Oo. Hindi na magreklamo ang tao da kundo hindi agrabyado ah. For example, nagka-complain si Kapitan Steve Reyes. Nagsabat kanda yung Major Ferrer. Di tagaan mo man si Kapitan Steve Reyes. Kapitan, amuning sabat ni ano ni Major Ferrer et al sa imo reklamo. Buhay ka to, no? May dugang ka di, may isabat ka di. Pagsabat ni Kapitan Steve Reyes, okay, Major Ferrer, amuning sabat niya ho, katapusan, rejoinder ka di, kaya madesisyon ako. Actually, pwede naman lang ganit, clarificatory questioning, para, kanto ka mo di, within 3 days, kanto di, o para mapadasig ni, kaya may dabo ko di pamangkot sinyo. Kapitan, ambal ni Major Ferrer, wala ka to. Ara ko to, sir. May pidabit ko ho. May dala mo da? Amin na to, kabe. Pidabit sa kwano. Di, probable cause, ati, sige, mag-amuni, di, kwan ko na eh. Ipasa tani sa kwan, pasaka tani. Oo. Sa babaw para mangin may full blown nga kwan gid, nga investigation. Investigation gid. Oo, Master Don, di ba muna? Daw muna tani. Wala matagambal nga guilty gilayo ng pulis. Ang ato ng procedure. Do katulad man abi karon, pulis bi karon na nag-complain sa kapwa iya pulis. Oo, gyud nang reklamo sa Napulcom da. Amo man naginubra sa pulis karon. Siling sang isa ka ginreklamo. Asa nagreklamo niya, toto siya, ginamonya kami hindi. Pag siling sang nagreklamo, asa ginareklamo, niya hindi, waay to siya. Ati sige, waay na niya. Oo, tiwala na. So, in fairness man sa complainant, even sa respondent, tagaan to sila tsansa nga maghatag man sang clarificatory tsakto ni mo parikoy. Clarificatory questioning or conference kamuda. No? Amo mula na ginapangayon nato sa Napulcom, kaya mati, nagaduda sila mo. Nga base, ginhouse siya wini, may ara sang magic yun o brother eh. Kimati wala gin-afford kanday Kapitan Steve Reyes et al sang oportunidad nga masabat ang mga allegation kang ebidensya na hinday Major Ferrer. Ang kay Mr. Pelliora, ti daw nakagakahangawa lang siguro. Oo. Kay kahapon nabatian niya ini. Ti silingi ba siya mo malang matabo sa akong kaya sa subong daw ay paigapon desisyon, no? Kaya mo amo malang mga tao ginpailan ko? Oo. Anyway, balikan ta na sa ibang mga news and public affairs programs sa RMN Iloilong. Oras na ton, Philippine Standard Time. Tatak alauna si Kuday Tres, pwede taguro mo layon da si Radyo Man Marjorie, Pastor Don. Kay subong adlaw, ginpasaka ganyang kaso. Oo. Sa sining nagpatay sa dog groomer dira sa Siyudad Sampasi. Hindi magaling maglayo, oh. Kay nang inkwentro yung sa nagligad sa sining biktima, pakaduwa niya. Ang suspect nga ini, tiyo sa pakaduwa niya. Yes. But before ka Radyo Man Marjorie, hindi ka mo magkalipat nga magkanto sa Iloilo New Agri Industrial Marketing and General Services Incorporated. Sila
ang exclusive authorized dealer sang Kubota Philippines Incorporated sa bilog nga Panay Island. Gani makasigurado ka mo nga hindi peke, hindi imitation, lunsay original gid lamang nga mga Kubota products ang inyong mga bakal sa Iloilo New Agri Industrial Marketing and General Services Incorporated. Mga dekalidad nga produkto inyo lang makitan kag makuha dira. And of course may mga spare parts man. Don't worry, kompleto man sila. Kanto lang kamo dira sa ila opisina sa Lawaan Village, Barangay Balantang Haro, Iloilo City. Kaya ara dira ang mga sales representative sang Iloilo New Agri Industrial Marketing and General Services Incorporated nga maghatag sa inyo sa mga advices kung anong maayo sa inyo kinanglanon sa panguma. Again, the exclusive authorized dealer sang Kubota Philippines Incorporated sa tanan nga mga equipment, Iloilo New Agri Industrial Marketing and General Services Incorporated. Yes, ang oras na ito, mga karadyuman, Philippine Standard Time. Alauna 54, ba? May lang ang pag-monitor dira kay Mamang Maylin Miranda. Monitor sa mong diri sa aton nga targetan ay sa Udto. Kag-suboman ang Armen 774 targetan ni Taxi Club na ton. Armen 774 targetan ay OFW International. Kag Armen 774 targetan ay Riders Club. Kag kay Parikoy Stephen Panigaw dira sa may bahin sang New Zealand. Mm. Pwede ko no kapag greet happy happy birthday sa mga cousins niyo kay Kat Nigel Bidonia Armada, kag kay May Bidonia Yap. Kwan subong birthday subong adlaw, so happy happy birthday sa inyo from Parikoy Stephen Panega. Kag kay Nanay Beth, Nanay Beth ha, may lang pag pamati man diri sa targetanay sa Udto. And of course kay Inday Margie Hindrala, Inday Margie, thank you gid. Kay of course kay ano ni kanday Ma'am Nelia Cordova, no, kanday Ma'am Margie Cubillas, Ma'am Margie, gutoy-utoy gino ginakadlaw si Ma'am Margie. Kanday may Ma'am Eileen Hipolia Gomez, MC Banderado Sibak, Kenneth Kim Aldovino, Mama Ning Nils, kay Tata Zelly, Zelly, tsakto ako, Ma'am Inigo Mabnob, oy, kay Ma'am Bundaw, kay Ma'am Bijen Gonzalez, Ma'am Tessie Sardal, of course, Ma'am Marivet Anakan, and the rest of the gang dira, no? Broadpet Madira Bistuer, kay Ma'am Cesarita Armada, Ma'am Bernadette Rimorin. Mm. Thank you so much sa inyo. Kag Ma'am Lilian Capada. To ang sa nabais Manduriaw na nga grass fire. Dog in race ko no sa second alarm. Lugod na to may short video da, footage. Haling kay Parekoy Rex Gallardo. Dog in race ko no sa second alarm. Ang grass fire. Pwede medyo malalayo man pa rin malay kabay pang hindi maglaptada, no? Kag ma-untat dayon ini ang kalayo sa nagaluntad subong grass fire dira sa Nabais distrito sang Mandoriao. Lapit man na sa subang, lapit sa mga mga punong dira. Punong, oh. May lagi na kito punong lang, master. Mm. Nga area. Muning silinga, punong, nasunog. Di mag-second alarm na ang isa sa mga fire station malapit na. Mandoriao, tiko Mandoriao ni Nabais. Pwede makaresponde ang Molo or ang Haro dira siya. Pag second alarm, Master Botsilingon? Another municipality. Ang pwede another, makaresponde? O, makaresponde siya ni. Mag-third alarm. Dari sa aton nga district ko, tipiak mo nga district na makaresponde. No. No? Dari galing sa aton, abi may mga distrito kita with fire station eh. Hmm. Tiyan mo ni silinga, punong oh. Ano? Hmm. Punong, nasunog. Kaso sang basurero nga gipasaka, gin, basura. Na, isa kapatay na sapon nga bangkay, ang balita sa akon pag panumbalik. Mayara pagin nga ano gani ni? Isa ka maestra ano gani gin panawag dia? Ano. Ang gin kwan blog gin tudlo. isa ka maestra nga nagtampa sa iya estudyante ginatagan sang leksyon. Dali lang, ma-shoot ako Marisol Master. Pagbalik ta. Kwaon ta na to si Kwan Jury. Si Marjorie. Marjorie. Okay. Si Rajuman Marjorie kay ang update dito sa bahin sang Kwan, sang Pasi. Gipasaka na kasong suspect dire nga nagpatay sa drug groomer. Samtang, may isa man to ka, hindi na sa tani ko no. Mm. Priso, akagi na priso. Hindi na ako magbalik sa prisoan.
Kaya hindi na ako makagwanta sa pagkaon nila. Sulit-sulit. Uga, okra, talong, takway. Sulit-sulit. Uga, talong, takway. Sulit-sulit. Takaan sa kuno. Hindi na sa kuno magbalik. Pero nadakpa naman siya. Dakpa naman. Kaya sinulit niya naman ang pagbaligaya sa illegal drugs. Sharing report, Radyo Man Marjorie Herbom. TYRI, Radyo Man Report! Radyo Man Don, Radyo Man Ronel, again pasakaan na itang kaso pinaagi sa regular filing ang suspect na nagpatay sa dog groomer sa Camacho Veterinary Clinic dira sa may area sa Pasig City. Ang ginatumod natin ang ininga pagpatay sa kay Kiss Carl Di Mayo, 27 anyos. No, sa poblasyon Ilaya, Pasig City. Sunod diri kay police, Lieutenant Colonel Benjo Clarete, hepe sa Pasig City PNP, na positively identified sa family kag na-establish nila ang motibo na ano gali ni may hiligot anon ini siyang second cousin kag ang tatay sa second cousin amo to ang nagtindog nga gunman nga nakitaan sa video. Radyo Man Don, Radyo Man Ronel, nag-post ni, wala, hindi lang mapatpatudo ni Sir, kwan ni Sir Clarete, nga ang ilagid bala nga ginsugudan, Radyo Man Don, Radyo Man Ronel, sang inaway, pero ang klaro dere, kikilala kag sang balansang pamilya. No, nag-post pa ni kuno, and nagligad pa to, medyo dugay-dugay nagawa, ang biktima, na naghambal nga wala kumahadlok sa 45 mo. Eh, ang 45 na to, amo tong posibleng gamit sa paglutang patay sa kay Di Mayo. Now, ginatagin na yung diri alias kay ti may mga data privacy. Pagdati si alias, iko lang din ang ining suspect na ginpasakaan sa kaso kay kumagawa ang warrant. Hindi naman siya ang dakon sa kapulisan kay subong bisan anon man ni Radyo Man Don, Radyo Man Ronel kay laps ng reglementary period kag hat ay minang hot pursuit operation hindi mo naman ni mapreso kundi filean sa regular filing. Si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete hepe sa Pasig City PNP sa atin ni interview. Sa kanya pa mati sa programa. So now, ma'am, kagina lang yan, naka-file na kita sa regular filing. Since niya may ara makita identity sa suspect. Kasi nga wala natin siya makuha through hot pursuit. Wala natin madakpan. And then, subject inquest, naka-file na lang kita regular filing. And eventually, kung magawa ang hour, then, sa kanya, i-logson naman natin sa 10-10-2-1 sa pares lang. Oh, sino nga kaso ang i-file natin sa suspect? Ang nag-file kita sa murder, ma'am. Identity suspect. Oh, pwede lang gawin yung background. Paano na-identify? Kaya ano nga ang gulo, sir? Lento natin na nakalit sa suspect. Nakita natin ang may connection sa sining incident. Isang ang previous niyang contact dito sa previous niyang ginobrahan. Mm-hmm. So, pag coordinate natin ng yan sa mga witnesses sa family, actually positive identified din siya pag yung pursuit din natin siya since nga na commit ang crime through follow-up. Kag ang family din mismo nag-hambal. Kag kilala din nila ang kontek sa ito. Kaya pwede mo lang ma-discuss ko boy, ano nga transit ng conflict na nag-iit-git sa pagpatay sa victim? Hindi ko siya ma-hambal specifically kasi wala ako man wala ako personal knowledge kasi di bang technique. But kung tanawin mo ang ginapost ang victim kapag sa social media na somehow may method niya threat yan dito na wala siya na-adlog sa amuni. So probably ano ganun yun, ang conflict na to nag-resulta sa pagpapakay natin ng adik pinama. Oo. Ang confirm nila, pati may mga information sa nagsurulot diri, ano pa rin din yung manigilin, sir, ang nakontra niya before, at ang suspect? Parintin niya. Okay. So, regular filing na file na natin case na murder, at waiting na lang magawa ang warrant if, ano, kasira na natakpo ng suspect na lang, sir. Yes, ma'am.
si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, hepe sa Pasa City PNP sa atong diring in interview sa so, napayla na kaso si alias Iko ining suspect. So atong suspect nga nakita sa video sa naligad nga gipagwa na atong diring footage sa CCTV. Siya to? At tiyo to sa pagkadua. Amo to gani? Siya tong suspect? Amo to? Amo to kuno. Amo gimang tong tiyo? Di ano na siya ang yun pala na kaso para nga tiyo sa korte na lang iniawa yun kaya dagdag tuman sa warrant of arrest Radyo Mandoan, Radyo Mandonel. Sa piyak nga bahin sa diri ka lalaki ka panumpaon gisaya kagabi Radyo Mandoan, Radyo Mandonel hindi nagid saya magbalik sa sulod sa BGMP kay walo siya katuig nga na preso sudaan kuno nila laswa, utan, uga, tuloy. Bako tiga tilaw ka man to bang Ross, sumanamam talagsalang, kagbaboy, tumanagsahon lang gid. Pero di, gindi malas, sa gindakop sa may bus operation kagabi, sa may barang, sa may, Zona Sur, sa may barangay, as barangay Zona Sur, Banate, Iloilo. Ini siya ang ginkilala kay Jason Uwad Kumbong, 36 anyos kasado, kag-residente sa nasambit nga barangay. 100 grams more or less ang na-recover kag ginabulubanta ara sa 680,000 pesos ang street value nga na-recover sa bypass operation sa kapulisan. Grabe ang waras ni Uwad kagabi. Bangod man ang banya nga wala nga ginapahalin sa kuno sa mga tiya niya dira Radyo Mandoan, Radyo Moronel sa Banate. Kay manahalin ka di kay gagamit kasi illegal nga droga, mahalitan mo kami di. Pero abi mo anong panindugan ni Uwad? Why siya naghalin? Kaya hambal niya, ma'am, kung maghalin ako, dogin ako kung nagidman nga tuod nga nagagamit ako. Pero, alas 7 ka hapon sa aga, antes siya nadakpan, nagamit siya sa illegal nga droga. Kasi ano, sa iya, gagamit siya ko naman na do normal na mula na, ma'am, do kape, bala, ma'am, nga kung saan, oh, pangitaon, gaginhawa mo, kung may kwarta ka, ti, bakal ka eh. Kasi sangin pa, ma'am, kung nagabaligya siya. So, sa iya, wala ko yan, ma'am, gabaligya. Ang iya ko nga supply, ginapaulian niya lang sa amigo niya, patungan lang gamay, para nga may ara siya, balik nga kapital. Kagsuno pa sa iya, hindi kuno iya ang na-recover sa kapulisan, bangod suno sa iya, dalagko kuno iya ang plastic, ang iya kuno iya nga pamutos, gagmay, Radyo Mandoan, Radyo Maronel. So, haban niya, ako gindi ma makatestify nga hindi ni ako, kaya so, hindi pike. Ako ni nagputos. Piki, gali hindi original imitation? Lain ko ng packaging. Amo gani. Ito mo lang din ako, piki niya. Kaya ang packaging ko ya, fit na fit. Sir, hindi na ako niya, sir. Piki na sir nga kasi. Sir, ang ako, sir, gamay lang itong mga pinutos niya, sir. Nami ang packaging. Nami ang packaging ko, sir. Hindi mabalaan niya, sir, nga daw ginagi sa kalayo. Hindi niya, hindi ni mo? Hindi, sir, kay white attack na kwan. Grabe, ha? Wala niya sa akin gabaligya. Pero bagita ya kasi say, yung na hindi na yung ma'am, lain na yung why sa gabaligya, pero gin-deny niya nga, hindi amo ng tsura sa ginabaligya ya? Hamba na hindi na yung amo na ang ginabaligya ko. Ayun niya gagmay. Arib na si Uwad sa atin din yung interview, Radyo Mandoan, Radyo Maronel. Wala mo kayong gisyo ang kawag nga paligya-paligya kita. Pero ba gamit ka? Gamit ka, ma'am. Saan mo ulit mo gamit? Inaga. Ina sa aga? Oo. Kasi inaano mo? Isama lang to. Hindi ko nang kuha, galiwag. Confidential na ako. Okay. Pero namin ko nga nagpatayon ka, nakarehab ka, wala? May mga rehab, ma'am. Ay, overcall mo ko, detention ako mo. Ha? Over-detention mo ko. Nga, umapila ka katulad. Ah, 8 years. Oh, 8 years. So, sa 8 years, no need na siya nga ilihan. Oo, ma'am. Ay, mo rin yung malas man, ma'am. Ito na ko, what's in na nakpan, ma'am? Wala ko yung kapalo, ma'am. Tingka. Baton kayo mga matawag nga, kisyo ako yung nagabrigya o igamit ko. Pero hinaiyam mo, hindi ko rin yung baton. Oo. Ako rin yung baton, no? Oo. May pamilya mo nagurong tagis na, oo. Pero, hindi ay yun yung upot mga nagamit kayo na sa aga? Wala naman, may magamit ko. Ako na isa lang. Ah, ikaw lang isa. Ano obra mo sa buwan? Four. Call ko lang mami, matawag, uta, one hair lang, wala ko lang mami. Call ka lang? Wala lang mami, wala ko extra. Okay, and by the way, mamakot lang ko nga na sa 8 years ka sa prestuhan nga pag mo nag-gamit-gamit kaliwataw. Ah, wala, hindi ko manong kanan naman matawag mami. Isang mami, may call lang, sa kumulan siya lang, update siya, kumulan lang. Ha? May kumulan siya lang, tawag. Why? Sa kumulan siya lang mami. Sa kumulan siya, like ano mga problema? May ba na mami? Kasi ako pa mo hindi. Kawan. Okay, yalo ka. Sige.
Si Uwad, Radyo Mandong, Radyo Manronel, na portion lang to sa iyang... Grabe, mga pikay sa lawas niya, sa guya niya. Hindi pa magkot ko kung sinunang ngalan sa likod niya nga si Urot. Tapos may guro, Urot. Urot ang hayo. Ama ko sinun ni Uwad. Aba ni ma'am, amo ni siya nang salbar sa akon sa gutom, sa ngara ko, sa sulod, sang ano, sang BGMP. Ah, si Urot. Kay... Si Urot, kay nagkakagutman sa tokono, suno sa iya. Di wala guro may nagabisita siya mo? May haraman, pero di... Wala na sudan? Si Yari. May kuwan man gamay, may kuwan man si Uwad. May kambal niya, sumuot. Ay, abi nyo, wala ga problema mga palamunin iya da? Ga problema man sila mo mga palamunin, ga problema man. Ano problema nila? Kung hindi nila mauyunan ang sudaan. Hindi, hindi sila kauyon kay sulit-sulit kuno. Temo gani, temo ginaya sa karinderya mo man. Gani sa balay niyo sulit-sulit man gani no. Sa karinderya dadlaw man mera turta nga talong. Dugay-dugay is siniga nga isda. Amo-amo man lang wala man bag-o. Hindi kat pa ko nato sa kapresuhan may gwardiya ka. Concrete pang ano mo. Di ka bilyada pang lugar mo. Very safe. Di, pero di ka kakuha drugs ako. Sir? Di ka kakuha drugs. Secret, sir. Confidential. Confidential, sir. Confidential na. Ay, pala po siya nang kapagbahayag niya. Kaya ginapasikto ko siya party sa... Basta pinutos. Hindi ko siya maributay. Justifyag niya nga. Iya, gidya. Aman niya, hindi niya ako. Kaya hindi ako niya nagputos. Hindi niya ang ginamaligya ko. Bisan hindi na niya nga nagabaligya siya. May man gilang ito mo? Ma'am, tanong mabaton ko ya. Ang isyo mabaton mo na. Pero hindi lang hindi ka mabaton mo. Oo. Ang imo yung nga clarify para mag-clarify ta. Hindi pati ang takisi. Ma'am, balik it. Ma'am, hindi kita imo. Ang imo yung... May lang akong taga-swapan doon yung buwan. Pero kung magputos ka, hindi mo ni kadag ko. Hindi ka na yung ako. Kung lako, hindi mo yan. Hindi ka na yan. Hindi na kuno ya, hindi na pagpilit Radyo Mandor, Radyo Maronel. Hindi ganyan kayo Uwad. Anis, anis niya si, anong alay niya to, Umwad? Uwad. Uwad, o. Tuwad, ano? Oo, Uwad. Uwad. Kaginambal, kaginambal yaman. Ang balya, dugay na ko ginapahalin sa mga tiya ko, di? Pero, nali, langit iyada, bala, hindi na yung salot. Oh, di dugay na ko ginapahalin sa iyada ko, di? Asang iyada sa mga tiya ko, di? Pero hindi ko yung magalin, kaya kung magalin ko, daw pa rin na ginaako ko nga nagagamit ko. Di pinaman ko sa niya dati. Ano sang sadok ang last mo gamit? Ginasang aga. Para hindi na ako. Wala ko yung kabaligya. Wala ko yung kabaligya sa druga. Hindi na ko yung gusto magbalik sa BGMP. Pero hindi niya ako pakijing eh. Ita mo, kuging gidya pala. Kuging eh. Hindi na yung tsaktong mga sabat. Hindi na mga tsaktong sabat kasi mo yada. Gani, actually, ang gisamuan niya, nakainom siya kuno, doon medyo nakashat-shat. Eh, grabe, pinay niya mo, balaan niya gani, gindiscuss niya kung ano nga section ang ipasaka sa iya, kung ano nga section sa Republic Act 9165. Abot tapos, yun ah. Niya, ma'am, budlay niya yung ma'am depensahan sa korte. Ako nga, ahaw, habal niya, balaan mo, ma'am. Bisan kapatigayon ka lang, kagapatong ka lang gamay, para maulian imong kapital, maligya gina eh, gapon niya paglantaw ka korte ya. Hindi na iya ko. Selling, gidya ko. No, tingin ba ko tingin maligya ano yun? Section iya, pauli lang. Section 21 or Section 11? Alsada lang ila iyang namin niya. Section 5. Oh. Ako niya pa, hindi pa niya ako. Gid, ginaalsada ako nung. Alsada ko niya. Tiway ko niya labot. Patong-patong na ko niya. Gabaligya mo lang kuya, tiway pero hindi niya ako ni product. Gabaligya ko yan, sir. Gabaligya ko yan, sir, pero hindi na akong product, sir. O nga, alsada lang niya mo. Pero hindi kagakawa ako. Ako pidinsyal niya siya. Medyo ano ah, pero dugay na gin man sabihin na warningan kagati na kagwa na. Bakusun nga nagbalik ka, wow, na may mga circumstance kung sis, bali nga, do kape ah. Kung aga, wala pag bugtaw mo, do ka namin magkape. Na mo na ma'am, tumal niya na sa atin. Adik na gina. Sige. Si Preso si Uwad, kagati, subungan daw ito, pasakaan na kaso, saan ba natin manisipal? Mayo sa gani ay kay may sudan, pasang gila sulit-sulit, ibang ganito, kama kag period lang. Oo, sakto na, sakto sulit-sulit man. Why gani kung ito baboy, talagsalang, Uwad ya, ano, Uwad no? Uwad. Si Uwad ya ka problema, nga sulit-sulit ang sudan,
Hoy, uwad, iban gani ang mga pamilya, wala gadya sang isudan. Hmm, correct. So ang problema mo, kumpara mo sa iban, mas gamay. Nagpapriso ka kag magreklamo sa sudan, hindi ka magpapriso. Oh, ikaw gareklamo ka nga mainit ang kwarto mo, ginapaskwila ka, mainit na, hindi ko kagwanta. Pero ang iban nga kabataan bala, wala gaskwila, kay wala sang kwarta. Take note, Radyo Mandan, Radyo Maranel, pag-ara ka sa sulod kay BGMP, may ALS na, wala ka choice, hindi ka pwede kaligoy. Hmm. Tida mo, subong kwan mo, damo subong pilosopo. Tida ka, bi maligoy, bi yade, bi ang balsakon. Ding ka nga padera, bi masaka. Part, dito maskwila. Dito part. Dito maskwila sa part, man, lagyo to part, man, saka sa padera part. Wala ka na choice. Galing ka yung pader parts, may barbwise, may baba pa siya. Sa una yan, dito mo skwila, mabilyar ta to. May pader, may pader. Tapos taklas pader mo. Hindi sa kaligoy. Gininform siya ka polis na 8 years ako noon sa BGMP na nga pototan. Haba ka polis, hindi ka magkabala ka, hindi ka to magbalik. May bago nga order subong nga. Kung ano nga nasakupan, tigdiin kang area, sa Barotac Viejo ka naman. Dito naman sa matupa. Sa Barotac Viejo nga BGMP. May ara naman to. Hindi kay ginaano na subong do i-check ko na bala kay do ginatunga-tunga na nila kundi ilang lapit ni area para ma-plaster mayo ang mga hindi maginutok, hindi maginutok. Hindi. Oh, kasi ako lain-lain naman sa danto, puro guro to gawa isda. Hindi ka magpa-priso eh. Kag magkaon ka, obra ka tudo para dako kwarta mo. Hindi nga sa illegal. Kung mapriso ka na Japon, para pag dako kwarta mo da, kaon ka tudo-tudo. Hindi niya ginakuha ang kwarta niya kay Wai sa obra. Makuha din kay kakuha sa imong nga inong bakal sang illegal nga droga. Bala man ang balaan mo, ma'am. May ginakuhaan kuya. Galoon kuya sa mga online nga, ano na, online application na bala nga makahulam ka kwarta. Tapos gina ruling niya, muna. O tapos sila inaambot kung paano na, kahulam siya da, pero waya ginabaydan kay kasalik mo niya online. Ano kakabayad siya na? Sige, yung muna ginabakal niya. Suno sa iya. Abilidadan. Sige, thank you again, Rajuman Marjorie. Sama na matulong natin ng balita, subong nga ugto. Kasama mo sa DYRI, RMN Iliilo, Radyo Man, Marjorie Herbo, Miane, Tatak, RMN. Tatak, RMN. Pisilian man nga kaginapriso, pisilian. Hindi sa mlek-blek balik, kuno kay sulit-sulit, kuno sudan. Nagano'y imo to kay priso ka, kat sa katunto mo na priso ka, ha? Ginapakaon ka pa bisan sulit-sulit. Ang iba nga niya, why naging sululiton? Correct, corrected parekoy. Oh, Sus Maria. Demanding pa. Oh, ang iba nga niya, sige lang kaon nga kaon. May ara kabataan nga. Namit kaon ba? Ba, may isa pa kapingga, no? Galing busog-busog na ko. Animal. Anak? Tay, hindi na ko magkaon, tay. Kibusog na ko, tay. Animal. Isa pa kapingga ng bilin. Kanana! Busog na ko gani, tay. Kanana! Kabalo ka ba lang, ah? Sa bilog ng kalibutan, sa kadamo sa mga kabataan nga ginagutom. Tingatay ko no buson ko na mabusog sila. Oh. Ay. Tituod man. Sakto na, no. Anyway, check na karon mga kabataan ng grass fire ara na si Radyo Man Mon to. Radyo Man Mon, no. Podo layo man sa Pamalay, master. Pagaling kay siging lamon sang kalayo. Tira ta kabalo basi bla maglaptop. Basi maglaptang delikado abida sa grass fire kay bangod nga kun malbaskog ang hangin. Paglupad sa mga alipalok kalonda, basi magtupa sa mga bubong sa balay. Na. I-check na sabi, while gapadulong, saka may flash report lang kita, i-check na ton si Radyo Man Mon, kay may narumpag nga uy. Daw structure, daw may apat kapilason. Sus Maria Kagosip, building? Hindi lang ko sure pa, pero narumpag ang structure, basi mga light materials malang, may mga pilason, Master Don. Standby kay Leo Guda. Ulayon na lang doon ang party sa grass fire sa Navaes. Kag ang mga video yung ipagwata no, kay nakuha ganin na Radyo Man Mon. Kaya proceeding sa subong sa distrito sang haro. DYRI Breaking News. Moan? Radyo Man Ronel. Radyo Man Don. Ari pa di karoon nung tama pa di karoon sa paggalamon sa krayo sa may area sang Manduriao sa sining mga tinion no siguro mga ang pag-abot na kayo mga 10 minutes ang kalayo medyo malayo-layo pa 150 pa no subong lapit na di kay ang concentration sa aton sin nga Bureau of Fire Protection dito sa portion sang mga Pamalay no sa may pakanto niya sa trapper sang barangay na Bais no? Sa ilang barangay hall. Amusta ang hangin? Ang hangin kumusta? Dito man nagadapya abi ng Maronel pagkadto sa may mga Pamalay sa Pamalay. Oh. Delikado na kay balo ka ba si maglulupad ang nagasiga pabla may kalayo bala mga hilamon magtupa kun di inda may mga
mga layak ng taon, alam mo sa Facebook Live na ito, may panitikan ng mga layak. May mga layak na berde pa actually nga kugundre nga si Iakaon sang kalayo tumtob na makanapot sa ito ni Ria kaya ni Ria kaya subong to amon ni siya nag-separate na pala sang asinan no? Asinan kaya ginikapugnan nga ginalamon iya sang kalayo no? So kung maubos niya ini karon lamon diri ang mga kakugnan niya posible timuntat naman siya no? Kag wala man siya dapat na ikanawa kayo kung yung pinutulog si Ria Sina na no? Ang concentration actually ang ato Bureau of Park Protection nag-advance sila, nakita na ito, nag-advance sila diri sa may portion nga ginasakaan, pasang kalayo, diri sa aton, sini nga mga area, kay eh, para nga bason ang portion nga wala pa iya malamon sang kalayo para mapunggan, no? Anyway, Mon, do under control na nisang makatapos sa Bureau, pero kung may chance pa ni, nga magdako. Hindi mo ni mabali under control, kay sige ang gapula, yung kalayo, sumupakatko sa aton, eh. No? Oh, pero mga pila ka per trucks na rada? Pila ka per trucks na rada? Ang per truck, damo na di per truck. Siguro, hindi magdubo na sa pulo na ka per truck. Ang nagabuligay. Okay. Pati mga volunteer fire brigade natin. No? Ang isa lang din ka manami, amayo kay bangod nga layo sa pamalay pa. So far, ayun makita na ito, nasote ang mutong kapakadto dito. Kung pungganta na ni Master, nga ba si may maglupad na mga nalamon na sa kalayo, nga nagkuhan pa, may kalayo pa mismo. Kapagpupa sa mga panmalay, muna ang budlay da. Anyway, check na ito, eh, kagaliyo ko proceed sa sining ginaligar na rumpag structure, kag-apat ang pilason subong, Radyoman Mon. Roger, Radyoman Ronel, Radyoman doon, no? Pula kami diri sa may area karon sa barangay Nabais, Panduriao. Direkta diri sa may area sa barangay Nabais, Panduriao. Kasama mo si DYRI, RMN Ililo, Radyoman Mon, Iales Kapalian, Tata Carmen. DYRI Breaking News. Sabay ka mo ha sa detalye sang sining apat ka biktima na ginaligar na rumpagan. Sang isa ka structure dira sa distrito sang Haro. Ini nga bahin master ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Dr. C Max. Ah nami ni tatlo ka mga ingrediente no. Balok ang Dr. C Master nga produkto sang RRAF Marketing Corporation. Kilala na ni sila ya sa vitamin C no. Pero wala nang dulog ang RRAF Marketing Corporation sa pag-improve sang ila sining produkto. May vitamin C gindugangan sa 1000 international units sa vitamin D3 kag may zinc. Ang obligasyon sang zinc, kompletuhon niya ang chemical reaction sang masobra isa kagatos ka enzyme nga ara sa lawas sang tawo. Para nga mangin epektibo ini kag mapuslan sa aton sini nga lawas. So ano pang ginahulat ninyo, diri na kita, duha ka kapsula lang kada adlaw. Dr. C Max, ha, pangitaon nyo gid sa mga butika, vitamin C, vitamin D3 nga 1000 international unit, kag zinc ang aton nga produkto. Dr. C. Max Macabernan ang aton sini nga ginabugusan sang tatlo ka Holy Trinity sa patag sang food supplement. Amo ini ang vitamin C, ang vitamin D3 which is 1000 IU ha, kag may zinc pa. Gani for maximum protection and maximum immunity mag Dr. C. Max na every day. Yes, kag siyempre ang aton nga tubig bo ka grabe gid ang init subong. Diri kita ya sa living water ha. Ang living water nga ginasiling naton kay grabing kay niton subong kag isa lang gid ni ang pwede ninyo mabaklan kani kun ano ang number nga ilawag namon karon ilista nyo gid kay para pwede ka makatawag mo makapamangkot ka mo additional ang pie water basi kung may mga arthritis kamo dira hyper acidity ginaigo kamo sang cardiovascular diseases may problema kamo sa kidney nyo obese kamo asthmatic may mga lahi nga cancer kag diabetic pa no. Kag iban pagid nga ginabatyag sa lawas kinana ninyo living water. Ang Ginoo nagimo gid niya sang living water para nga mga minerals makuha gid naton diri. Kita mo dugay master basta nagainom ka lang tubig way kakakaon ang tao makasurvive sa malawig nga panahon, no? Pero kon wala ka tubig, porsige kaon mo disgrasya ka gid. Hinadlaw ka lang guro way tubig disgrasya ka gid. Kinanglan ta gid ang tubig pro. Ano ang matabo kon ang aton tubig nga ginainom hindi man living water? Kay subong tinlo tubig ta may distilled may mga mineral may mga ano ganin na panawag purified. Pero master tinlo sa tinlo pero base ang minerals na dala sa pagtinlo why nabilin almost acidic nang atong ginainom pie water ang bakla kay amo ning living water na research na ini sa National Science Research Institute sa University of the Philippines Diliman
nakita nila basta may bastante nga mga minerals nga ara sa piwater ka nga isang calcium, magnesium, potassium, chromium, zinc, iron, selenium nga kinanglan gid sa aton sini nga lawas. Ang piwater puno ini sang oxygen. Karami kining piwater amo ning imuon yung padulondon kung nagamintinar ka mo sa bulong abi sa may maintenance ka mo nga bulong abi sa diabetes or whatsoever, magpiwater ka mo kay madali ani ma-breakdown ang imo sini bulong nga giniinom. Katulad sina mainom ka Dr. C. Max, gamiton mong piwater para dali nga magsulod sa imo nga sistema. Kaya ang piwater makabe na naga-add sang stamina kag nagapatay man sa mga cells o kon mga viruses nga nagatuga sa mga sakit sang aton nga lawas. Remember, gintagaan ni sang award nga the best best medicinal water sang National Consumers Award mga kabenan. Mabakal niyo ang piwater sa door number 5, si Rudo Complex, dira sa may E. Lopez sa may distrito sang Aro, ang formerly Bela Lopez Arcade, no? Kilid lang na siya sang Don Benito, door number 5. Pagsulod mo da, ara na siya sa wala, no? Pie water solution, makamil ang pie water. Kanto ka mo dira ka magbakal sa pie water para nga mangin maayo ang aton sininga panglawason, ang aton sininga stamina, batok sa mga masakit. Pwede makamukatawag for more information sa 0933-874-9968 or sila globe number 0917-128-4745 0917-128-4745. Piwater ha, piwater solution ara da sa Sirudo Commercial Complex kadto ininyo sa tupad ng San Don Benito Hospital. May kwanda o may mga litrato da liyo ko da bala mamposta for some commercials while ang aton nga reporters to gidugay kuwao naton sa Radyo Manmon sa sinina Rosdakan do isa ko nung kabulkitan ni dira sa may Dalan Argelies sa distrito sang Haro ang narumpag DYRI Breaking News. Grabe, o tiyara, may mga litrato gin pasa na ton da do hindi pa magbukas. Ining bulkitan Master Don, malangani ini kay do hindi bandako gin structure bala. Pero galing kit tiyara gin sa daloma Master Don kag kaluluoy ni kit siyempre amo ni ka init subong, siyempre mapasilong kag sa dalom. Oo eh. Kay bangod nga may shade ka nga makuan ka mahandungan ikaw. Ti karon arag isa sa dalom to ng bulkita no. Mm. Tinarus duck master kay guro do hindi mayong pa mga kwanya eh pag ubra bla. Oo. Tinarus duck karon nambot ko na no nga plastada ini ho. Dot apat gid sila. Inisal nga report dira sa dalom nagapaw na hunay samtang nga mainit ang panahon na rusdakan pa. Pero balikan ta niya. Balikan ta, standby ka mo ha. Mm. Kabay pa nga minor lang ang mga kapilasan sang sini nga mga biktima ang oras. Alas 2:26, magabalik ang Targitana sa Udto. Naka-experience ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugin na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki no, or gasera sa ilang balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na ya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya no gahalusinate kaya buang ka amo na so asta nga na imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko no do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako no so na doubt nga iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon ka experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ining taktika agud makasurvive o
kun mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning sa ukuha nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold o kung nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kung inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyu, paagi sa pagpanginwala sa isa ka butang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka taktik man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang arma sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kun mataka naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, kahit ikaw anong hambalon ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Kag ang mga self-defeating behaviors nga ini, pwede gid mahulog sa seryoso ng mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression, kag syempre trauma, no? Trauma, gidya reactions, kag mental disorders, kag ang escape ni nila usually git sa mga victims of gaslighting is self-harm. Para nga ma-numb, parang hindi na sila makabatsyag sang sakit. Kung dumamanhid na lang ko sa hambalon sa iban nga tao, ako na lang mismo man masakit physically sa kaugalingon ko, no? And ang iban is nag-addict sa substances. Mga kasama aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa pagkonsumo sang genetically modified organisms o kon GMOs. Base sa definisyon sang World Health Organization, ang GMOs nagatumod sa mga organismo nga ginislan ang DNA sa natural nga pamaagi. Ginahimo ini pinaagi sa pagkuha sang genes sang isa ka sahi isang tanom o kon sapat kag isulod sa iba naman nga tanom o kon sapat nga wala sang among nga genetic material. May negatibo ini nga epekto sa kalidad sang duta kag mahimo man nga kahalit sa natural nga ecosystems bangod na ginabuhinan sini ang biodiversity. Gani aton ni kawan ang pagkonsumo sang GMOs pinaagi sa paglikaw sang pagkaon sa processed foods bangod kalabanan sang GMOs ang makitaan sa mga pagkaon nga ginasulod sa lata o con box. Ang dengue virus nagalapta sa katawhan pinaagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti nga masami nagapangagat sa adlaw. Nagapangitlog ini sa masinaw nga tubig kaangay sang makitaan sa flower vase kag nagsupot nga tubig ulan sa mga goma o konlata. Ang ini nga lamok ang masami man nga nagatener sa mga madulom nga lugar. Ang mga sintomas ng dengue amo ang golpyada nga pagtaas sang hilanat nga nagadugay sang pito ka adlaw, pagpangluya, pagdugo sang ilong, pagpalanuka kag pagpalanakit sang likod nga bahin sang mata, rashes kag sakit sa tiyan. Malikawan ang dengue paagi sa pagsunod sa 4S strategies nga ginlakipan sang search and destroy breeding places,
takpan ang mga drum, timba, kag iban pa nga mga posible pamugaran sang lamok. Tinloan ang mga suludlan nga pwede masuptan sang tubig kung magulan, kaangay sang lata, goma, kag iban pa. Secure self-protection. Magamit sang insect repellent kada adlaw ka magsuksok sa mga panapton nga may malaba nga pako kag sang pantalon para malikawan ang kagat sang lamok. Seek early consultation. Kung ginahilanat, magpadulong gilayon sa pinakamalapit ng health center o kung hospital para magpakonsulta. Support fogging or spraying in hotspot areas. Suportaran ang mga aktibidades kaangay sang spraying na ginapatuman sa inyo lugar, ilabi na sa hotspot areas. Ang dengue sarang naton matap na kung kita nagabinuligay. Gani dali na, ululupod kita sa pagtap na sining makahalalit ng lamok. Nadumduman mo pa bala? Iningaling niya? Sulit-sulit mo nga ginamit lang samtang nagatuon ka sa pagbasa. Ginapamatian ko gidikaw samtang gina-enjoy ko ang kainit sang tela nga ginalukhan ko. Apang, nahuna-huna mo bala? Kung sa diin ay han? Ang atong sa tela, si Miming nga imo apyan. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, kasadya, apang ako permi ang taya sa ila. Nahidlaw na ako gani sa malamig gatas. Nga imo ginhatag nga kong kaisa sa kadamo nagaawas. Nahidlaw na ako sa mainit nga hakos sa tungtela. Nahidlaw ako maghampang sang regalo mo nga bola. Apang ang malamig nga gatas ang nangin malamig nga kagabihon nga maulanon. Ang mainit nga tela nangin mainit nga tubig naluyag ubahon ang akon balihibo nga panapton. Ang regalo mo nga bola nga masami ko lagson ang karon nangin bato nga nagalagas sa akon. Nasubuan ako bangod ang handom ko lang man amo nga masudlan ining tuman nga kinagutom ko nga tiyan. Nahangpan ko kung wala kasang mahimo, agod ako imo mabuligan. Apang nagalaom ako, ni inyo kami nga pabayan, nga babuhi, bisan ang amon kalipay, hindi tuman. Patintero, tagu-taguan, nilagsanay, mga hampang nga anay tuman kasadya. Apang karon, tuman niya kahadlok ang sa akon kinatuga. Nahidlaw na ako sa malaming gagatas sa ako sang mainit nga tela sang imo regalo nga bola. Nahidlaw ako sa mga butang nga wala ko gid ma-experience.